Oras sa Bomradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na ang nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa DYFM Bomradyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bomradyo Philippines. Sa aton sining pagpangalagad Marso 14, Martes, kita karon sining adlaw sa gihapon ining imo alagad nimo ang Corman Bombot Shama Blanco Hoover. Sa mga nagapaunag karon nga mga balita diri man sa aton sining pagpangalagad, istoryahan naton basag Kotse Boy, eksperto sa pagpangawat kag pamilyar sa lugar, suno sa Molo PNP Chief. Sa dugang pa nga mga balita, mga nagapautang sa mga job order kag contractual employee naglabot na sa 14 nga man kay tikon ang City Legal Office ang pahambalon. May 4 sila iyang natumod. Kung si Mayor Jerry Treñas naman may napulo. Pero sa diin man bala kag ano ang eksakto sini iyang numero? Napulo, 4 o kun 14. Dugang pa nga mga balita, Iloilo Provincial Health Office nagalaom nga mahatagan man sang DOH sang bivalent vaccine kontra COVID-19. Muni madalagkuhan ng mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri gidamang sa Bombohanay sa Udto. Aton man sini karon iya pasiplatan ining latest na information sa pagkaulamid karon kag pagtudlo sa kay Congressman Arnie Teves sa kamatayon ni Governor Ruel Digamo. Subong kung tani nga adlaw magasugod ang investigasyon, congressional investigation nga iyang sa anom ka mga close-in guards or bodyguards nga mga miyembro sa Philippine National Police, wala iya nag-report sa duty, nag-absent ini sila. Pero adtong congressional inquiry, duway man to iya madayon. Sa aton sining mga kabombo, istorya naton what's the latest karon sa aton sining pagpangalagad kag naga baskog ang pagpangduwa-duwa sang mga kabombo naton, kasunod man sang sining relasyon sang kapulisan sa kay Congressman na Arnie Teves nga kung sa diin kung magsaulog ini siya sang iya sining kadlawan, ginakantahan, ginasaot-sautan daw kasubong iyang ginahimo iyang entertainment ang katapo iya sang kapulisan dito sa Negros sa Oriental ni Congressman na Arnie Teves. Dugangan naton ining mga nagapanguna karon kag mga mainit man nga impormasyon kag balita sa aton sining pagpangalagad pagkatapos ang Bombo Network News. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Pilipinas, sa mga oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Marso 14, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, trade deficit ng Pilipinas nitong Enero ay lumawak pa sa $5.74 billion. Pagpapapako sa cruise, pinayagan na muli sa San Fernando, Pampanga para sa Semana Santa ngayong taon.
At bagong Negros Oriental Governor, tiniyak na ipagpapatuloy daw yung mga programa at proyekto ng nasawing si Governor Well Digamo. Yung lahat ng mga empleyado ng nagdaang administrasyon mananatili pa rin, habang dyan naman sa Department of Justice, yung ilang tauhan ni Congressman Teves ay nasampahan na ng ilang mga kaso. Mga 16 na sakay ng bumagsak na Cessna plane nadala na sa Cauayan City. At paglubog ng MT Princess Empress, maaaring maging liable din sa ilang international convention. Samantala, buong probinsya ng Davao de Oro isinailalim na sa state of calamity 1 linggo matapos ang pagyanig ng malalakas na lindol. At sa ating balita sa iba, yung dagat ng North Korea muling nagpalipad ng ballistic missile patungo sa direksyong katubigan ng Japan. At ngayon sa ating mga detalye. Lumawak pa mga kabombong trade deficit ng ating bansa sa $5.74 billion para yan sa buwan ng Enero ng taong kasalukuyan. Yan ay matapos na malagpasan ng inilabas na impormasyon ang export ng ating bansa base na rin sa data mula sa Philippine Statistics Authority. Itong biggest trade deficit mula noong Agosto ng nakalipas na taon na nakapagtala naman ng monthly deficit na $6 billion. Tumaas ang trade gap ng ating bansa sa 27.2% noong Enero kumpara huyan sa pagbaba na naitala naman noong nakalipas na buwan na 11.9% at pagtaas naman ng 57% noong Enero ng nakalipas na taon. Punsod nito, pumalo ang external trade noong Enero sa $16 billion at bumaba ng 2.4% huyan. Ayon sa data ng Philippine Statistics Authority, ang kabuang export sale ng ating bansa ay umakyat sa $5.23 billion habang ang imports naman ay lumago ng 3.9% na nasa $10.77 bilyong dolyar. Ang pangunahing export partners ng ating bansa ay ang Japan, Amerika, China, Hong Kong, Singapore, Thailand, Korea at Germany, pati ng the Netherlands at Taiwan, habang ang mga imports naman ng bansa ay pangunahing nanggagaling ho sa China, Indonesia, Japan, Korea at Estados Unidos, pati na sa Singapore, Thailand, Malaysia, Taiwan at Vietnam. Samantala, pinayagan na muli ngayong taon ng lokal na pamahalaan ng lalawigan ng Pampanga ang tradisyonal na mga aktibidad tuwing Semana Santa gaya ng pagpapapako sa krus, self-flagellation o paghampas sa sarili at pagbubuhat ng krus. Ang naturang mga aktibidad ay natigil ng 2 taon sa may barangay San Pedro Cutud, San Fernando City na tradisyonal na isinasagawa tuwing mahal na araw dahil sa COVID-19 pandemic. Para kasi sa ilang Katolikong deboto, ito ay bahagi ng pagkasakatuparan ng kanilang panata o debosyon. Nag-abiso naman ang lokal na pamahalaan sa publiko na manonood ng mga aktibidad na magsuot ng face mask at ugaliin na rin ang pag-oobserba sa social distancing. Muna tayo ng update dun sa bagong liderato dyan sa lalawigan ng Negros Oriental. Sapagkat bago na nga ang gobernador, kumustahin naman natin yung mga tauhan na naiwan dyan, kaugnay pa rin ng ilang mga pagbabago. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Naging emosyonal ang unang pisikal na pagtungo sa Kapitolyo ni Negros Oriental Governor Carlo Guido Reyes ilang araw matapos itong nanumpa sa tungkulin bilang gobernador ng lalawigan kasunod ng pagpaslang kay dating Governor Roel Digamo. Ikinalungkot pa nito ang nangyari kay Digamo at umaasang makamit na ang hustisya. Ipinahayag pa ng opisyal na ang pagkamatay ng dating gobernador ang pagsisimula ng pagkakaroon na ng kapayapaan sa lalawigan. Tiniyak naman ni Reyes na ang lahat ng empleyado ng pamahalaang panlalawigan na mananatili ang mga ito at walang gagawing pagbabago sa organisasyon. Sinabi pa nitong wala siyang papalitan ng mga tauhang itinalaga sa nagdaang administrasyon, maliban na lang sa kanyang itinalagang sina Attorney Karen Lisette Molas at Attorney Mary Grace Villegas bilang Provincial Legal Officer na kanyang inatasan na tiyaking maipapatupad ang lahat ng mga programa at proyekto ng nakaraang gobernador. Posisyon ni Atty. Villegas o ni Atty. Molas.
Maliban dito, ipinangako din ng bagong gobernador ng Negros na ipagpapatuloy niya ang mga programa at proyekto ni Digamo. Tiniyak din ng opisyal ng kalidad ng kanyang serbisyo na ipatutupad hindi lang sa isang bayan o lungsod, kundi sa buong lalawigan ng Negros Oriental. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! Samantala, kumuha pa tayo ng ibang mga balita mula sa labas ng ating himpilan dahil si House Panel Chair Representative Rufus Rodriguez ipiniliwanag daw sa 42 Filipino organizations ang inisyatiba ng Kamara na nagsusulong sa Constitutional Convention. May report at iba pang mga balita si Bombo Annalise Soberano. Ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez sa 42 Filipino organizations sa Bahrain sa isang pulong na ginanap sa Philippine Embassy ang isinusulong ngayong inisyatiba ng Kamara, ang Constitutional Convention para amyendahan ang economic provisions ng 1987 Constitution. Layo nito na magbukas pa ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Nagpahayag naman ang Filipino community sa Bahrain ng suporta hinggil sa isinusulong ng Kamara. Sa kabilang dako, sinamantala din ni Cagayan de Oro Representative Rodriguez ang pagkakataon na hiningin din sa Thailand ng suporta bilang upang kilalanin ng China ang arbitral ruling na naipanalo ng Pilipinas noong 2016. Sa sideline ng 146 Interparliamentary Union Assembly sa Manama, Bahrain, nakausap ng Philippine delegates ang miyembro ng Thailand Parliamentary upang suportahan ang pagsusulong ng International Maritime Law at the Rule of Law sa West Philippine Sea. Anya, sa kabila kasi ng pagkapanalo ng Pilipinas sa arbitral ruling ay binabaliwala pa rin ito ng China at patuloy na nanghihimasok sa 200-mile exclusive economic zone ng bansa. Dagdag pa ng House Committee on Constitutional Amendments Chairman na itinuturing na isa sa mga big brother ng Pilipinas ang Thailand, kaya't ang suporta mula sa Thai Parliament ay malaking tulong upang maiparating ito sa China. Sa panig naman ng Thai Parliament, sinabi nito na makakasiguro ang Pilipinas ng kanilang paggalang at suporta sa International Maritime Law at the Rule of Law sa karagatan. Samantala, sinimulan naman ngayong araw ang ng House Committee on Dangerous Drugs ang motu proprio investigation kaugnay sa umano'y pag-recycle sa illegal na droga, ang pagbibigay ng reward system sa umano'y hiling na komisyon ng mga asset ng Philippine Drug Enforcement Agency. Ang nasabing investigasyon ay bunsod sa isiniwalat kamakailan sa House panel ni PIDEA Director General Moro Virgilio Lasso na ilan umano sa mga asset ay humihingi ng komisyon kung saan portion ng nakumpiskang illegal droga ang kanilang hinihingi. Pakinggan naman natin si Antipolo Representative Romeo Angkop, ang siyang Vice Chairman ng nasabing komite. Ako ang Inspector General ng panahon na yun and I have investigated plenty of these things. Then I was the Inspector General of the PNP, PCINP then. So, ganun ang plan. This has to be stopped. If we look at the rules, sections 21 and 22 of Republic Act 9165, very stringent yung kwan yan. Sa samantala, kakatanggap lang natin ang balita na voluntaryong sumuko ngayon dito sa Kamara ang dalawa sa opisyal ng Argo Trading na pinakontempt ng House Committee on Agriculture and Food. Ayon kay House Committee on Agriculture and Food Chairman Mark Enverga, alas 2 kahapon ang sumuko sina Argo Trading President Efren Zoleta Jr. at ang legal counsel nito na si Attorney John Ryan Cruz. Kung matatandaan na pinakontempt noong March 7 sa pagdinig ang mga opisyal ng Argo Trading dahil sa kabiguang isumite ang hinisinging mga dokumento patungkol sa kanilang kliyente at inventory ng sibuyas na iniimbak sa kanilang pasilidad.
Una nang na-detain ang operations manager ng ARBO na si John Patrick Sevilla. 10 araw na detention ang itinataw sa 3 opisyal. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang ika-12 ng tanghali. At mga kabombo, yung mga programa, lalo na ho yung One Town One Product na magdadala ng kaunlaran daw sa mga lalawigan ay patuloy na isinusulong ho dyan sa Senado. At iba pang mga kaganapang tinututukan ho dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Alamin sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Inihayag ni Senator Mark Villar na ang proyektong One Town One Project Program ay magdadala ng kaunlaran sa mga probinsya. Sa interpellation sa Senate Bill number 1594 ang One Town One Product o OTOP Philippines Act, sinagot ni Villar ang mga paglilinaw na tanong ni Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kaugnay sa naturang programa. Nang tanongin ko ang OTOP program ba niya isa ng umiiral na programa ng Department of Trade and Industry o DTI, tumugon si Villar ng pagtang-ayon at binanggit na ang programa ay nangangailangan ng karagdagang suporta at pagpapahusay dahil ang mga alokasyon ng budget nito ay nasa downward trend. Anya, para palakasin pa ang One Town One Product Program, mabigyan ng budget at para mabigyan pa ng ngipin, mayroon anyang naturang panukalang batas na susuporta sa programa. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senate Trade, Commerce and Entrepreneurship Chairperson Mark Villar sa pagtatanong ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. I understand it, Mr. President. OTOP, which is the acronym for One Town One Product, is already an existing program of the DTI. Is that correct, Mr. President? Yes, Mr. President, that is correct. It is an existing, but to further strengthen the and give it more to give it budget and to give it more teeth, we have this bill to further support the program and make it institutionalized. So, Mr. President, in the 2023 budget, I think OTOP already has a budget. May we know what is the budget for OTOP for 2023? Mr. President, the budget for OTOP was 97 million. Is 97 million. At yan ang bahagi ng payag ni Senator Mark Villar. Naniniwala rin ang Deputy Majority Leader na ang auto program ay magdadala ng kaunlaran sa mga kanayunan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng micro, small and medium enterprises sa mga lalawigan. Sa gitna ng masamang epekto ng pandemya sa ekonomiya, binigyan din ni Senator Christopher Bongo ang kahalagahan ng pagsuporta sa micro, small and medium enterprises or MSMEs sa bansa habang siya ay nag-akda at nag-co-sponsor ng Senate Bill number 1594 na nagalayong ma-institutionalize ang One Town One Product Philippines Program. Ang iminungkahing panukala ay pinagtibay ang OTOP program bilang isang programa ng gobyerno upang hikayatin ang paglago ng MSMEs sa bansa sa pamamagitan ng paggamit ng indigenous raw material, local tradition at kultura sa buong bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted region network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, kumuha po tayo ng update mula sa lalawigan dahil ang mga labi ng 6 na sakay ng bumagsak na Cessna plane nadala na raw sa Kawayan City. May pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Nadala na kaninang umaga sa Kawayan City ang mga labi ng 6 na sakay ng Cessna plane na bumagsak sa dalisdis ng bundok sa Ditarong Divilacan, Isabela. Dagong alas 7 kayo ng umaga nang sunduin ng Super Huey helicopter ng NR-122 ng Philippine Air Force sa Divilacan proper ang bangkay ng mga biktima at dumating ang mga ito kayo ng alas 8:39 ng umaga. Matatandaang natagpuan ang bangkay ng mga biktima noong 9 ng Marso 2023 matapos ang 44 na araw mula nang mawalang eroplano noong 24 ng Enero 2024. Sakay ng Cessna plane ang pilotong si Captain Eliazar Mark Joven, mga pasahero na sina Tommy Manday, Val Camatoy, Mark Aaron Seguera, Sam Seguera, Pawang taga Silang Cavite, at si Josefa Perla Espanya na taga Claveria, Cagayan. Ipinakita muna sa kanilang pamilya ang kanilang mga labi upang makilala ang mga ito bago isinailalim sa otopsiya. Nilalagay ang mga ito sa sealed metal casket bago iuwi ng kanilang mga pamilya. Samantala sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Attorney Gilbert Bautista, abogado ng HML Construction Company, na hindi pumayag ang pamilya ng 5 pasahero
na isailalim sa cremation ng kanilang bangkay kundi ang pamilya lamang ng piloto na si Captain Noven na taga Muñoz Nueva Ecija. Ang 14 na magkakamag-anak ay uuwi sa Cavite habang si Espanya naman ay sa Claveria, Cagayan. Sinabi pa ni Attorney Bautista na sasagutin ng kumpanya ang mga gastusin sa pag-uwi sa 11 mga biktima sa kanilang mga lugar. Plan namin is that according sa family ni Eslana, pag naiayos siya dyan, sila lahat, lalagay sa metal casket, then isa travel. Yung kay remains ni Mrs. Eslana, Espanya, dadalhin sa Claveria Cagayan para paglamayan ng Chevrolet. Yung kila Kamatoy at Figuera, Manaday, dadalhin naman sa Silang para ipaglamayan din doon for several days para ibig lang. Yung kay Captain Joven, yung sa piloto, ibibigyan siya ng kasi kakandak ng autopsy after ka-up. After ka-up, i-cremate siya, then dadalhin ng asawa pa with siya. Nag-ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kuha tayo ng mga karagdagan pang update mula ho dyan sa Department of Justice. May mga nakasuhan na tauhan. Itong si Congressman Teves at may mga iba pang mga update. Yung issue din ng human trafficking na tinututukan ng Departamento ng Katarungan. May mga pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Tuhan ngayong araw ang 6 na tauhan ni Negros Oriental 3rd District Arnolfo Teves na nahuli matapos ang isinagawang police operation sa bahay nito noong nakaraang linggo. Kinumpirma ito ng Philippine National Police CIDG at sinabing kabilang sa mga sinampahan ng reklamo ay ang sekretarya ni Teves na kinilalang si Hana May Somerano Oray. Kung maalala si Kong Teves ang isa sa mga itinuturong sospek sa pagpatay umano kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Matapos ang nasabing raid ay nakumpiska ng mga otoridad ang ilang baril, bala at mga pampasabog. Ang mga kasong isinampa sa 2 tauhan ni Teves na sina Pablo Gimarangan at Ronald Aginsanda Pablio ay violation of the Comprehensive Firearms at Ammunition Regulation Act o RA 10591 at Law on Explosive o RA 9516. Habang kasong infringement naman ang inihain sa 4 pang tauhan na sina Hanami Oray, Heracleo Sangasin, Oray Rodolfo Teves Maturan, and Joseph Kyle Catan Maturan. Samantala, sa ibang balita naman, naaalarma ngayon ng Department of Justice dahil sa patuloy na pagdami ng mga kaso na may kaugnayan sa human trafficking sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya na umabot na sa 2,000 ang kaso ng human trafficking ang kanilang naitatala sa unang 2 buwan pa lamang ng taong ito. Tinawag ito ng kalihim na isang modern slavery at karamihan aniya sa mga nabibiktima ay mga kababaihan. Batay sa impormasyon ng Department of Justice, karaniwang ipinapadala ang mga na-recruit na Pilipino sa mga Southeast Asian countries katulad ng bansang Thailand, Myanmar at Brunei. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Boying Rimulya. The biggest issue ngayon, parang Southeast Asian countries, ang lugar kung saan dinadala yung mga traffic ng mga Pilipino, Thailand, Myanmar, Brunei, mga basic na ginagawa talaga na tinatawag natin modern day slavery. Diyan dinadala mga Pilipino. That's why we are alerting all the agencies, kasama na immigration, lahat ng kasama na pwedeng tumulong. It's a very big interagency committee. Pangunahing gawain ng mga na-recruit ng mga Pilipino ay mang-scam ng ibang lahi at kapag hindi ito naabot ang kota na ibinigay sa kanila ay sinasaktan ng mga ito. Inalerto na rin ng Department of Justice ang iba pang ahensya katulad na lamang ng Bureau of Immigration upang mapigilan ang masasamang gawain na ito. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa balita mga lalawigan naman, 3 linemen sa Iloilo na kuryente. Isa rito, patay. Na mayroong report ang Bombo Radio Iloilo.
Isang lineman ang nasawi habang sugatan ang dalawa niyang kasamahan matapos silang makuryente habang nag-ayos ng wireless fidelity o Wi-Fi connection sa Barangay Buena Vista, Pasig City. Ang binawian ng buhay ay si Jessica Libara, 46 anyos, residente ng Barangay Mambiranan, Pequeño, Pasig City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Dennis Pamunag, hepe ng Pasig City Police Station, sinabi nito na nag-ayos ang mga biktima ng internet connection ng bigla na lang na bitawan nila ang steel post dito at sumabit sila sa mainline ng kuryente na naging dahilan ng kanilang pagkakuryente. Ayon kay Pamunag, nakaligtas ang dalawang lineman na pawang minor de edad pero ang isa pa nilang kasama ay binawian ng buhay. Anya, kulang sa protective gloves ang mga biktima para sana hindi sila nakuryente. Yung dalawa na minors, stable naman, kaya lang yung isa, si GC, nawalan talaga ng buhay. So nangyari yun nung nang mag-install ng steel post, pisanit pa sa pisanit. So na-discussion na napatawan nila yung steel post at saka sumabit sa open wire ng ilico to. So na-printe siya itong tatlo. Yung dalawang may stable naman, kaya lang isa yung talaga yung nawala ng buhay. Si Police Lieutenant Colonel Dennis Pamunag. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Buong probinsya naman ng Davao de Oro isinailalim na sa state of calamity isang linggo huyan matapos ang mga naitalang malalakas na pagyanig. May pag-ulat ang Bombo Radio Davao. Isinailalim na sa state of calamity ang buong probinsya ng Davao de Oro. Isang linggo matapos nangyari ang dalawang magkakasunod na lindol noong Marso 7 ngayong taon. Ito ay dahil sa Resolution Number 0556-2023 na isinumite noong Marso 11 at formal nang inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan kung saan ipinanawagan ngayon ang tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang matugunan ang iba pang pangangailangan ng mga apektadong residente. Ayon sa Republic Act 10121 o Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, aabot sa 30% ng Local Disaster Risk Reduction Management Fund ng probinsya ang magagamit bilang Quick Response Fund upang maisakatuparan ang mga recovery programs bilang tulong sa mga nasalanta ng naturang sakuna. Sa kabilang banda, naitayo na rin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology Department of Science and Technology CONFIVOLCS DOST ang kanilang seismograph device malapit sa Lake Leonard Nayasef sa Barangay New Leyte, Maco, Davao de Oro. Ang naturang aparato ay may kakayahang makapagtala ng mga up-to-date activities malapit sa lawa. Iyon ay upang matutukan ang hinihinalaang seismic activities sa naturang lawa. Matatatandaan na nag-deploy na ng dalawang teams ang PHIVOLCS upang matutukan ang pinsala sa mga earthquake-affected areas ng probinsya maging ang hinihinalaang volcanic activity ng Mount Leonard Nayasef. Sa ngayon, meron tayong mga experts from PHIVOLCS, mga volcanologists, seismologists who are conducting assessment and investigation sa Mount Leonard. At hindi lang Mount Leonard, pati mga faults din na nag-move last March 7. So, andun sila ngayon. Hopefully, matatapos sila today or tomorrow. At bukas, we're inviting them mag-present sa RDRNC. At yan ang pahayag ni Liza Mazo, Regional Director, Office of the Civil Defense 11. Ayon sa Provincial Risk Reduction Management Council, umabot na sa 229,647 na mga pamilya at nasa 194,057 na mga kabahayan sa buong probinsya ang naitalang apektado matapos manalasa ang magnitude 5.9 na lindol. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo K. Mariguli para sa Bansang Radyo ng Pilipinas at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga militanteng mambabatas, ipinagtanggol ang timing ng hiling ng karagdagan na 750 pesos na sahod. May pag-uulat at detalye pa dyan ang Bombo Radio Legazpi.
Inaasahang matatalakay ng House of Representatives ang isinusulong na House Bill 7568 o ang pagbibigay ng karagdagang 750 pesos na sahod sa mga nasa pribadong sektor. Maalalang isinumiti ang panukala ni Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brasas, ACT Teachers Representative Franz Castro at Kabataan Representative Raul Manuel. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Representative Castro, sinabi nito na napapanahon lamang naturang panukala dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng pangunahing mga bilihin kasabay ng mataas na inflation. Anya, kinakailangan ito upang mabot ang family minimum wage ng mga Pilipino upang matustusan ang araw-araw na pangangailangan. Dagdag pa ng mambabatas na ipapatupad ang nationwide increase dahil lahat naman ng mga lugar sa bansa ay apektado ng inflation. Umaasa naman si Castro na pag-aaralang mabuti ang kanilang panukala dahil labis na anyang nahihirapan ang mga manggagawa sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa. Samantala sa ilalim ng panukala ang mga micro and small enterprises na hindi kayang magpatupad ng naturang wage increase ay maaaring mag-apply para sa wage subsidies. So tulungan po ninyo kami na maipasa natin at mai-push natin itong panukalang batas na ito ng 750 across the board. Salary increase nationwide sa ating mga private workers. Dahil talaga namang malaki na ng impact itong nangyayaring inflation. Sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Muling nagpalipad ng ballistic missile ang North Korea patungo sa katubigang sakop ng dagat ng Japan. Ngayong araw yan, ito ay isinagawa ng North Korea isang araw matapos ang pagsisimula ng large-scale military exercise ng South Korea at United States na layuning mas palaksin pa ang response capabilities ng mga military ng dalawang bansa. Sa isang pahayag sinabi ng South Korean military na hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa nilang inaalam o kinukumpirma kung saang lugar mismo pinalipad ang North Korea ang kanilang naturang missile at kung gaano kalayo ang distansyang naabot nito. Gayun din kung mayroon pang iba pang missile ang ipinatupad ng nasabing bahagi ng Korea. Samantala, kaugnay nito ay sinabi naman ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida na hanggang sa ngayon ay wala pa naman siyang natatanggap na anumang ulat na pinsalang dinamo ng Japan hinggil sa naturang hakbang. Kung maalala nitong nakaraang Webes ay nagpaputok din ang North Korea ng isang short-range ballistic missile mula sa western city ng Nampo patungo sa Yellow Sea, habang nitong linggo naman ay isang submarine-launched strategic cruise missile naman ang kanilang pinaputok sa may eastern coast ng nasabing bansa. Sa ating entertainment balita o sa iba pang mga balita, economic crisis sa Lebanon nagre-resulta na ng talamak na nakawan. Ilang mga gutom na residente ay pinipili na lang magpakamatay. May mga report ang Star FM Bacolod. Ginagawa na sa Lebanon ang dollarization dahil sa krisis sa ekonomiya, kung saan tumatanggap na lang ng dollar ang karamihan sa mga malls at konti na lang ang tumatanggap ng Lebanese lira. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Bacolod kay Mercy Reyes, migrant sa Lebanon, sa ngayon ay naging talamak na rin ang nakawan doon sa bansa dahil sa ekonomiya. Ang economic crisis, walang mga nagpapanik. Kumbaga, na-afford din nila ang gumastos, pero kasi nga maraming nagbibigay ng mga organisasyon ng lower price pa din. Ganon, ba sa bigas, kasi ang pagkain naman nila hindi naman palaging bigas kaya wala silang problema, hindi kagaya sa atin na talagang 3 times a day bigas. Dito hindi, yung mga mga gulay, karne, foreign worker, yan ang nakakapagpahirap sa Lebanon. Ang mga, lalo na yung number 1 Syria people. Kaya nauso ang mga nakawan dito kasi ang mga nagnanakaw, mga Syria. Sa ngayon ay patuloy pa rin na naghihirap ang bansa dahil sa mga krisis na tumama dito mula ng COVID-19 pandemic, deadly port explosion ng taong 2020, pagsakop ng Russia sa Ukraine at nakaraang lindol sa Turkey, Syria at Lebanon, kung saan ang bansa ay nagprinta ng maraming pera na naging rason sa pagbaba ng value nito at pagtaas naman ng inflation. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher.
Nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Ito mga kabombo, yung Miss World Organization na ba? Pinarangalan din itong si Miss Malaysia 1983 Michelle Yeoh dahil dun sa kanyang pagkakapanalo bilang Best Actress sa 2023 Oscar Awards. Yan at iba pang mga balita, hatid ni Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo at ka-Star Nation, pinarangalan ng longest-running beauty pageant na Miss World Organization si Miss Malaysia 1983 na si Michelle Yeoh. Kasunod ng pagkapanalo nito ng Best Actress sa 2023 Oscar Awards na ginanap sa Los Angeles. Si Michelle Yeoh na nanalo ng Best Actress sa Oscar na gumawa rin ng kasaysayan bilang unang babaeng may lahing Asyano at unang Malaysian performer na pinuri dahil sa mahusay na pagganap sa sci-fi comedy film na Everything Everywhere All at Once na humakot rin ng maraming awards. Samantala sa buong kasaysayan ng Miss World, si Michelle ang pangalawang beauty queen na nanalong Best Actress sa Oscars. Matatandaan na ang una ay si Halle Berry na Miss World USA noong 1986 na nanalo ng Oscar na Best Actress sa pagganap sa Masters Ball noong 2001. At yan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Standby kamo sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sini iya nga pagpangalagad. Pero antes sina mga kabombo yari anay ang dugang sining mga impormasyon kag dapat sini ninyo mahibaluan na tuhoy karon iya sa isa na naman ka big time nga papromo sa radyo. Ako sa din sarang kamo makadaog sa linibo sini iya nga cash prizes kag subong man ang radyo nga wala iya sang fixed dial o kung why na fixed dial sa aton sini nga mga kabombo umpisa na kamo sa karon sa paghimo sini sa inyo iya nga mga promo or sa inyo sini nga mga proof of purchase damuon nyo para dako man ang inyo sini iya nga tsansa nga magdaog sa aton sini karon nga mga kabombo. 8.5 million pesos total prices nationwide ang pa-Buena Mano para sa inyo sa Buena Mano Salvo Part 17 promo sang Star FM kag Bombo Radio. Magdaog sang libo-libo nga papremyo adlaw-adlaw halin Lunes tungto Biyernes kag bantayan man kada Sabado ang aton nga barangayan sa diin magapanigayon kita sang draw sa mismo barangay nga aton napilian. Tama kahapos magpasakop, magbakalang sa mga sponsor products kag tipuno ng proof of purchase, isulod sa puting nga sobre ang required nga proof of purchase kag sagwa sa sobre isulat ang pangalan, address, signature o konpirma, contact number, name of proof of purchase, week number 1 kita subong kag title sang aton sini nga pa-promo amo iya ang Buena Mano Salvo Year 17 na promo ng Bombo Radio at Star FM. I-care of ini sa Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang inyo entry sa malapit sini nga designated drop-box centers sa inyo lugar o kun mismo sa istasyon sang Bombo Radio kag Star FM. Hindi lang isa, duha, tatlo, apat o kun lima ang pamaagi sa pagdaog o kun tsansa nga magdaog sa promo sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Standby kamo kay aton sini nga patpaton kung paano kamo magdaog. Ano bala ining pito ka pamaagi? No? Agod iya nga magdaog sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Bantayan driman sa aton sini nga palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Ang oras naton 35 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 12 diri sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio
Iloilo. I-check naton sa Silimatinyon ang latest update sa sining insidente sang pagpangawat dira iya sa may area sang Molo, kung sa diin ginakabig siniya nga eksperto ining kawatan nga masobra 2 ka oras ang tiner sini sa sulod sang salakyan nga iya sinigin kawatan. Ginbuka niya ang bintana, glass window sang salakyan. Nagsulod dito siya pagkaligad sang mga lapit 2 ka oras. Nagwa may bit-bit na ining binagtong. Sandig iya sa tagreklamo, mga 45 items na nagkalain-lain sini, mga pagkaon to kag inog pang regalo sang tag-iya ang gintaban sining kawatan. Sa karon ginahunting na inisang kapulisan ining nasambit karon nga makawat. Si Bombo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report please come in. Ababot pa dayon pang ginapangita sa otoridad ang ining suspect nga pangguba sining window o kung salamin sa salakyan kag pangkuha ining pila ka mga bagay o kung mga pagkaon ang ating na-report sa sinitag-iya sa salakyan kagigin pa-blatter na ini sa may Molo PNP. Based diri karon sa latest nga development sang investigation sang Molo PNP at way pagid ni makilanaan ang ining suspect o kung kilala sa basag Kotseboy nga mo ni karon ang modus nga nabiktima sini ang isa ka pribado nga salakyan sa barangay San Antonio sa may distrito sang Molo. Balik kagahon ang ining pagpangatake sinasambit karon niya nga suspect kay nakita sa may closed circuit television sang barangay ang himo sa sining suspect kung paano yato buksan o kung paano ini siya nga nagpanilag to hasta nga naka-penetrate nga nakapangbiktima sining isa ka pribado nga salakyan. So sa pagjangot naton kay Police Captain Benji Dicen ang Chief of Police sang Molo PNP Station, bali nakabaton ini sila report kada mismo man sa sining katag-iya sang salakyan nga 29 anyos, babae ini siya kag pumuluyo sa barangay San Antonio sa distrito sang Molo. Bangod nga limited ang parkingan sa lugar, medyo makitid man ang space sa barangay, so ginaparking sa tag-iya ang salakyan sa kilid sang dalan nga hindi man maka-obstruct bala sa nagalabay nga mga salakyan adlaw-adlaw sa may nasambit yang lugar. Kaya mo to pag park abis ang tag-iya pagbalik yaga mga past na 9 AM natukiban sini Bobocham nga way na to sa sulod sang iya sining salakyan nga ginbutang ining mga pagkaon nga regalo pakuntani ti ining pagkaon mga ginasuma dili nagadangat sa Cotormel ang bili sa tanan nga ginapang kuha ni sa sining nasambit yang suspect ti lakip gani diri ang 15 ka packs sa sining wafer biscuit 15 ka pack o kon na pieces sa juice in can kag 15 man ka pieces sining biscuit nga nasulod sa isaban ka box nga ti amone kon sumasumahon nag-amount sa 4,242 pesos. Kaya mo itong nagpangayo isang bulig sa barangay ang biktima kag nakita ini sa may closed circuit television nga may isa ka lalaki nga nagpalapit sa salakyan kag amo to ang penetrate kung paano to ginbuksan ang ining salakyan. Kay kung basehan naton ang kuha diri sa closed circuit television umpisang approach ining suspect sa sining nasambit sa karon nga salakyan kitisigad lang ini sa dalan nagalantaw ini anay siya sa mga tanod sa lugar kun bala rubing kay kun nataw naton malapit-lapit lang ni do mga 50 meters na ni kalayon
sang suspect kag sa sini mga tanod nga ara sa lugar nga nagabantay. Pero galing bisan anon kabantay bala kun ang tuyo mangawat sumangita gid na sang kahigayunan. So mo to sang nagparapit ini siya sa may salakyan mga past 12 AM no o kun 12:57 AM makita diri sa closed circuit television na isa ka lalaki nga naka-short sa puti, nakabayo sang itom nga may orange nga mix kag nakakalo sang puti bumutsam. So nagpalapit ini siya sa may multicab nga salakyan nga duag itom at tapos ginpalapitan niya man ang ikaduwang salakyan nga nagapark sa likod. Amo ni ang Toyota Wigo nga amo ni ang ginbuka iya ang salamin kagin kuha dito ang mga pagkaon sa sulod sang salakyan. So naggagwa ini siya ginabanta diri do halos mga 2 ka oras gali ang pang-ukay ato sa sulod hasta nga nakuha ining mga bagay bumutsam no kay tikod basihan diri ang circuit television mga past 2 AM na ini siya ang nakita diri sa CCTV nga nagwa sa salakyan pero hindi kita pagwaya kay dito siya nga part sa sulod sa pader nga part dito siya nagpenetrate so mo na nga pagwaya agulpi lang siya nagtuhaw sa tubang sa salakyan kagabuto nga may bitbit na ni siya nga asako nga duag puti kag ang bayo sini hindi na black na may mix nga orange kundi do puro na lang ni black na do long sleeve pagwaya kag ang iya siling itsura do kasubong nga ginatabunan niya sa closed circuit television nga naga-mount mismo sa may nasambit niya nga lugar. Bisuno kay Police Captain Benji Dicen posible nga may idea na ang ining suspect o kon ginalanta posible nga dira sa lugar o kon na-survey na ang area antes ini siya nga magbuhat asa kasubong sini karon niya nga pagpangawat no kay ti kun baguhanon ikaw sa lugar so hindi mo to mahimo nga pagwa mo gintabunan niya pang yasin nga itsura bumutsam kag at the same time nag-ilis pa ni siya sang bayo no nga ti paraban siguro nga ti hindi sa babalaan kag hindi sa dali-dali iya identify sang mga pabuluyo sa manasambit niya nga lugar. Na-recover sa lugar ang dugin pilo niya nga kabilya mo to ginapatihan niya gamit to sa pagbuka to sang salabing sa likod sa salakyan hasta nga naka-abritong iya sila nga kung na nakuha tong mga gamit o kung mga pagkaon sa likod nga porsyon nga bahin sang salakyan bubutsam. Ibabati tabla si Police Captain Benji Dicen sang mapakigingutan sang Bombo Radio. According sa iya, ang iya nga Toyota Wigo nang part sa silid sang dalan sa may right side back window niya gin buka balido gamay na siya nga bintana sa pinakalikod sang Wigo. Ang nakuha kagdito niya na balan sang aga na ang iya nga mga pagkaon na ni sirang nakuha 15 pieces water in can, 15 pieces juice, 15 pieces Macton biscuit, 1 pack waffle, mga pagkaon na tanan ini isang doktor nga nag-amount sa mga 4,000. Immediately sir ginpalap sa aton nga investigador kag sa aton nga intelligence subong padayon ng galibot sa aton monitoring sa area may nakuha dito nga ebidensya do kabilya sa ginpatiko amo to siguro gingamit nga paglampos may nakuha man kita nga mga CCTV camera tingwaan naton ni ma-identify diskan sa panglawason ng sang suspect kayang naigo sang camera is katalikod siya kagapanago most probably sir ang aton nga suspect dra lang grow within the area kay balaan niya kung di nakaplastar ang aton nga CCTV kag almost the time nga pag commit niya sang krimen why siya nakaatubang talikod lang gid termi so may idea siya kung di nakaplastar
ang aton nga CCTV pero tingwa naton ini siya malupit kag ma-verify. Ang sir, ano na namin mo sir, dala sa barangay lang? Ang ginpasa nila di sa akon nga video nga nakakuha sa TV is yalon isang barangay siguro para I mean, kilidalan ang sasakyan. I mean, ang na-mention mo lang posible dra mo na ang suspect ang taga-dra ang suspect sir sa barangay posible. Ang akon lang yang pag visualize kay di daw abot niya kung di nakaplastar ang kamera mo. So almost during some time nga pag-commit niya sang krimen is talikod siya, likod ng porsyon antes siya magpalapit sa salakyan. So na-expect kinagro nakita ang kamera na kung maglibot sa likod kay kung ilang taon naton sa likod siya ang ginitry nga buksan which is nga hindi na maabot sang kamera. So kung sa likod sa halin pakadto sa salakyan ating ma-approach sa pieces niya sa kamera. So ideally siguro ang ini nga aton nga culprit may idea TV nga naka-install. Okay, ang nakapablatter sa inyo isa lang gid na yung tagiya kay Wigo. Amo lang ni Sir si Christine Jerry Pabuona. Oo. Kay may bali ka may iban pag ito abi nga nakuwatan na siguro wala sila kapablatter mo nang guro sir. So wait tingwana mo na sir malabot pag ang ato nga biktima kung din sila naka-park para makuhaan sa pida atugang ebidensya taga magpunta gid ang aton nga identity sang suspect. Bilang pagkuko mo sir nga hipe kamulo may mga na-encounter ka nga do kasubong man sila nga modus or first time pa lang ni? So, subong sir, first time ko lang na-encounter. Tingwaan ta nga masolba nga mga modus. Mula na ginapanawagan man sa aton mga barangay official. Actually, libot man kami diri ang akon ng mga PCR, ang intel, na gina-follow up ang ilang mga CCTV. So, nagyo po sa aton mga barangay official. Mas manami kag mataas sa i-check nila sa function ang nila. Si Police Captain Benji Desin babotsamtya mo na magluwas ni sa nakapablatter na formal sa police station na mention man to early ni Cap Eric Gallego sang nasambit nga barangay nga may duwa pa ka mga multicab to nga na biktima man. Ang suspecting isa to ginkuha tong battery kasi day man at tapos ang isa to nakuhaan mo to sang mga kagamitan man. Natiway lang gid diya ma-exact ni kat kung pila gyud to mga amount tanan nga nakuha siguro yung iban way naman lang nagpa-blatter sa pulis. Kagin pa labot na lang ang concern sa barangay. Pinaka-alerto naman niya ang mga tanod sa lugar. Kag na-inform naman to kay naka-conduct naman sa emergency meeting si Kapupod sa mga peace and order nito nga council para at least nga kung mahimo nga makabalik sa lugar luwat ang suspect. So ma-identify nila na sa gilayon kag ma-interrogate man bobotsam regarding sa sining pag buka sining salaming sa salakyan kag pagkuha sining mga kagamitan. Kaya mo na, ang isa pa gito sa na-mention man, nakapulupangkot kita sa barangay, kag sa mga tanod man mismo, nga ara sa lugar, nga bisan sila way makabati sang puni abi, o kung may buka abi sang salaming. Pamutsam kay based sa police may na-recover, kuno sila nga dugin patiko nga kabilya, nga motong ginlampos sa likod nga porsyon, sang salaming sang salakyan. Kaya ang pagpati ito sang mga tanod nga ginbutangan do ginhapinan niya bla sang tela ang ining kabilya nga gingamit. Kag amo to ang ginlampos para hindi ya madali-dali ya manotice sang mga tawo ya sa lugar kay kun lang tawon tama ka lapit lapit lang gid ang distansya sa mga tanod kag sang sining mga suspect. Na kung purely lang abi nga kabilya tong gingamit mabatian nila ang pagbuka abi sang salaming pero mo tong inalantang posibleng gibutangan niya ni isang tela nga hindi ya mabatian
sang mga tawo sa palibot ang iya sining nga ginhimo abi no nga pagpangawat tag ginalantaw Manila nga ti may idea gid ni sa kag hindi lang siguro first time ni nga ti amoning na biktima niya kundi madamo naman nga do kasubong balang expert ini siya sa kasubong o kung sa mo sining karon nga pagpangawat abo mo champ. All right. So muna ang latlaton tani kay ongoing pa man ni ang pagpungsuisa sa otoridad kag sa kaping sining barangayan kung basi may mga insidente man sila kasubong sila nga why ma-report so mo nang ginatinguan diri sa Molo PNP station. Ini si By the way, Jomar Joms, gusto ko lang makapangayo information. Estimated distance ang salakyan sa barangay outpost. Estimated mga more or less 50 meters. 50 meters, di kalapit eh. Anyway, sige. Salamat kay Joms. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Kagina, according sa kay punong barangay Gallego, ti nagabantay man kunong iya sining mga barangay tanod. Hindi man gid ma-saturate ang bilog sining barangay bangod sa kalapad sang area. Amo ning mga rason ni Kap nga pisar nga kalapit iya sang salakyan, kung sa di nakapark ang salakyan malapit sa barangay outpost, natigayon nga makawatan. Kay kisyo gingamitan sang tela, wala mabatian ang pagbuka abi sang kristal. Sa nalikod ni giling bahin sang Wigo. Sa aton sinima Kabombo. Now, kung lang tawon nimo, pakita ta bala engineer. Sa pag-umpisa pa lang sang kawatan, nagapanilag na ini siya. Nagalantaw siya nay sa unhan. Kung sa diente, asyumiron ta na lang ang insiding ito kung may tawo ang outpost. Sang nakita niya nga wala tawo or hindi man siya masiplatan abi sa mga barangay tanod, dito na nagsalipot-pot ini siya sa nalikod nga bahin sang salakyan. Sa aton sinima Kabombo. Nalikod nga bahin ang right passenger side pa gini mo nang bukao. Ang gamay na balang kristal aro-aro kabahin sa bintana ti kinuot yan na dayon, nabuksan yan sa likod nga area nga portion kag amo ang pagsulod. Now, sa aton sinima Kabombo, hindi taman iya mahambal ginabing sala ini isang barangay tanod or mga barangay official kay why sila nag-roving. Tawo man lang ni sila, ginakapoy man, natabo ining insidente, mga alas 12 na sang kagahon mo. Sa aton sinima Kabombo. Pero amo ni blang hambal naton nga basta gani may oportunidad ang makawat mangawat yun ini. Nakakita sang oportunidad, nakita iya siguro nga it's either wala sang tawang outpost pero nagasiga or why man sang barangay tanod nga naga-roving abi from time to time, dito na kaging patigayon sila ang pagpangawat. Kung si Captain Dicen nakamulalong nga daw kasubong sa ulado sang suspitsado ang area, kay masami nagatalikod ini siya sa closed circuit television. Apisar nga nagakalo, wala gani iya sang tabon sa itsura. Pero ang anggulo niya nga kuha sang CCTV, lunsay nagatalikod. Sa aton sinima Kabombo. But silingon may ideya, ining kawatan, ining suspect, kung paano siya makalikaw nga hindi iya ma-expose ang iya sining itsura.
Kag naglawig ini siya sang malapit 2 ka oras sa sulod iya sang salakyan. Ti dako pagid sini banwa iyang dako pagid sini iyang palamangkutanon karon nga sa sulod sang 2 ka oras. Baw, why ginto iya sa may nakalabay? Bisan isa lang iya ka barangay tanon? Or kung ining closed circuit television, iyaman sang barangay ni, why gid sa may nakamonitor sa closed circuit television sa ila sining control room abi? At least may isa nga nagabantay nga from time to time nagatsekyar nga uy, may tao to nga nagwa sa slakyano, may dala nga sako. Ti lagson ta to kay basi mabtan ta pa. Sa aton sinima kabombo. Ginapayag man sandig sa kay Kapitan Gallego nga samo sadto iyang hitabo or samo sadto iyang mga tinakna, 3 ka mga salakyan ang ginbiktima. Ang isa to ginkawatan sang battery, ang multicab. Hindi na kita matingala kay kung sa isa iya kapag strike sang kawatan, madamo ang iya siningagin pang biktima or nakuha nga mga kalawaton, butsilingon sinibanwa nga very confident siya nga hindi siya madakpan, kag nagasalig man ini siya nga wala sang may nagabantay. Mahamuok ang katulugon sang tanan. That is why nga hindi lang kay isa, kunti 3 ka mga salakyan ang iya sini nga mga ginpang kawatan, ginpang biktima. So, may mga balasihan na para nga tipon kita sang mga nagakaigo sini iya nga mga teorya, agod nga makambal kita nga it's either tagadira ang kawatan, kay kung hindi ka tagadira, abi banwa, hindi mo man iya matumod nga amoning ang gulo ko, likod lang ni, kag kung may kalo ko, na ibabaw lang nga porsyon sang akon sini nga kalo ang makuhaan sang closed circuit television. Hindi ba? But silingon nga may ideya ini siya sa anggulo sang CCTV. Kag kung paano siya makapanago. Ako ya personally, nagaduda pa ako gani. Nagaduda pa ko nga may posibilidad na kasaka ini siya sa barangay hall, kag nakalantaw sang plastada, sang tutok sang closed circuit television. Ini kung iya sang barangay, iya kuno sa barangay, kuha nimo. Closed circuit television sang barangay ang nakapick up sini Banwa. So may idiyagin siya. Therefore, makambal kita nga tagadira lang ang suspitsado kag dakong posibilidad nga nakasaka ni barangay hall, nakapropanghimutan ni sang anggulo sang closed circuit television. Kay ti kon pangayaw ikaw, kag kung wala ikaw iya sang ideya, sa aton sini nga mga kabumbo, by chance lang abi ang imo nga pagpangawat, hindi ka pagkibangon sina nga estimated 50 meters away, ara dira ang barangay outpost o ang barangay hall, may mga barangay tanod. Grabe na ginaya nga guts imo iya nga mga awat ka, ara lang dira sa uronhan ang mga barangay tanod o ang barangay outpost. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag may ideya man ni siya nga may unod dira subong ang salakyan, bisan pagkaon lang nati. Mahapos man lang na i-dispose. Ibaligya ilang barato or kung ano sinang mga pamagi na para iya nga magkwartahan, ma-convert into cash. Or hindi gani, dalon niya to sa kundiin malang pugaran sa mga drugista kag pabayluhan niya to items. Tida ko inikaron iya nga pagpangangkat sa bahin sang Molo PNP. Kag nanotisyaran man naton nga sa tagsaga ni iya ka termino
or mambal naton abi lain-lain ang mga problema nga ginapangatubang sang tagsa iya ka chief of or ICPO director nga magpungko diri sa syudad sa Iloilo? Kung madumdumanta sa kay Colonel Batiles to, ang problema ito rambol sa mga disco clubs, super clubs. Mga night out areas, amo to ang problema. Problema man sadto ang illegal drugs. Now this time, sa una sining nga hugnat sang pamunuan ni Police Colonel Joris T. Coronica, ang problema naman naton diri sa syudad sang Iloilo, tiya matamat na siniyag halos sa adlaw gina-operate ang mga drugista mo. Isa naman sa mga problema karon amo iya ang pagpangawat. Damo na insidente sang kinawatay diriya sa syudad sa Iloilo. Gani basi kon makahambal bala ang mga kriminal nga ang mando abi sa kay Colonel Coronica ni Mayor, tutukan gid ang drugs mo or ang illegal drug proliferation diri sa syudad sa Iloilo. Basi bla ko nalipat siya sa aton nga mga kawatanaw. Ti mahasik kita sang lagim, magpinangawat, magpinanghold up kita. Gani nagakadapat nga ining mga insidente sang pagpangawat, pagpanghold up, marisolbar ini. Madakpan ang mga yara sa likod sini. Para iya nga send sang mabaskog sini nga mensahe sa mga kriminal, sa mga kawatan, o kung ano man nga sahi iya sang may malain nga buko diri sa syudad sang Iloilo, nga ti wala iya sang mahambal naton, wa iya sang pasi diri sa syudad sa Iloilo, basta krimen iyang nakomiter nimo, lagson kag dakpon kag ilupot ka sa karsel sa aton sin magkapulisan. Tibantayan naton ini, may duha pa kadalakpon ang aton sin magkapulisan dito iya sa bahin sa distrito sang Haro nga nag-hold up sa JNT Express. Subong, may ara man iya sang ginatutukan nga kaso sang pagbuka sang kristal sang salakyan kag pagkawat sa mga pagkabutang nga yara sa sulod sang salakyan. Daw amo-amo sini ang mudo sadto sang nabantugan man bala nga basag kotsigang. Ang basag kotsigang to grabe pag itong agi nila sadto. Bisan ara ikaw sa parking area, basta may ara lang sang gamay sini nga kitar. Mangawat gito sila iya. Bisan ara ka pa sa parking area. Mga laptop, mga cellphone, pila gani iya ka mga reports sadto nga nasa lapuan naton, may mga pusil nga nagkaladula sa sulod sang salakyan. Tibasi balakon na magbalik naman iya ang agrot kag confidence sining mga kawatan, kag amo naman ing manginmudos nila, kag diri sila iya magpangabiktima sa syudad sang Iloilo. Tiyan mo ganina ginapanawagan, tamas temprano patikloon na ni sang aton sin makapulisan para hindi magsagsag ila batasan, kag mauntat na ining kinawatay diri sa syudad sa Iloilo. 5 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon. I-check yaron naton latest sa sininga nagapautang maniya sa Iloilo City Hall. Hambal sang alkalde last time may napulo nga ginaimbestigaran ang Iloilo City Legal Office. Ang katapos ang Iloilo City Legal Office, si Attorney Arenio nagpahayag nga may 4 ini sila nga ginahusisa kag ginaimbestigaran man karon nga nagapautang iya sa Iloilo City Hall. Tihibaloon nato ng dugang sining may impormasyon ano gimamlaing sakto na pulo, 4 o kon 14. Balik-balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum.
Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay, adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa duha ka oras nga musical show sa Concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga atubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo suno sa mga psychologists ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
Protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o konrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight Hello, loss. Philippine Standard Time. Jesse, 9 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Yari ang mga pamaagi agud nga magadaog ikaw sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Una nga pamaagi daily draw kada adlaw Lunes tubto Biyernes may lawagon nga 3 ka mga tagdaog sang 500 pesos nga cash kag transistor radio nga hindi fixed dial. Ang radyo may flashlight, may LED light, pwede sa kuryente, pwede man sa battery, rechargeable pa kag may sticker pa sang Bombo Radio.
Hindi katulad sang mga ginapanagtag dira nga mga radyo nga ginakapon nilang imo sini nga kahilwayan nga magpili iya sang naluyagan sini nimo nga istasyonan nga pamatian. Diri ang ipanghatag sang Bombo Radio, may 500 pesos ka na. May transistor radio ka pa nga hindi fixed dial. Kung magpasakop ikaw sa Buena Mano Salvo Year 17 promo, ikaduha sini iyang kahigayunan. May very special or may special price pagid halin sa Silver Swan sa mga entry senders nga nagagamit sang proof of purchase sang Silver Swan. Sa daily winner nga makadala sang fixed dial radio, makabaton sang additional 500 pesos ka cash on top sang regular price. Aryo, sa aton sini nga mga kabombo, no? Sa pagsugod sang aton sini nga daily draw, kung daily winner ikaw, nga makadala ikaw sang fixed dial nga radyo, may batunon ikaw nga additional 500 pesos cash on top sa regular price nimo. Kung mapadulong ka lang abi iya diri sa istasyon sa Bombo Radio, dala ang naka-fixed dial iya nga radio transistor or transistor radio, hindi ikaw iya, no? Paghatagan sang 500 pesos nga cash. So nagakadapat gid nga magpasakop ikaw, no? Magpasakop ikaw sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Paano ikaw magpasakop? Hulog ikaw sang imo sini nga entries. Sa liwat sa mga daily winner, now nalawagan na bing pangalan nimo. For example, Brennan Laguerta, ikaw ang maswerte nga tagdaog sa daily draw sang Buena Mano Salvo Year 17 promo. Paglawag sang imo sini nga pangalan, kadto ka didreon sa istasyon sa Bombo Radio. Ang imo sini nga premyo nga nagahulat simo, 500 pesos ka cash, kag isa iya ka transistor radio, no, nga wala naka-fixed dial, may battery, may LED lights, pwede sa kuryente, pwede sa battery, may flashlight, rechargeable pa, may sticker sa Bombo Radio. Kung may dala pagid ikaw bilang daily draw winner nga nalawagan, kung may dala pagid ikaw nga naka-fixed dial nga radio, check upon na diri na sang amon sini nga technical chief pag confirm nga fixed dial ina, dugang nga 500 pesos. Pero liwaton ko, kung makadto ka lang abidri iya sa istasyon, mamba ka may fixed dial kundi nga radyo, bailuhin nyo na 500 pesos, hindi ina iya pwede, hindi ikaw entitled sang 500 pesos, kaya ang sarang lang, no, nga makabaton sang dugang nga 500 pesos ka cash, kung daily draw winner ikaw, butsilingon, nagpasakop ikaw sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Ikapat ka pamaagi sa barangay draw, no? Kada Sabado may napulo ka mga winner, may 8 ka winner sang 1,000 pesos each, no? 8 islang milog magabaton sang tag 1,000. 2 ka winner sang tag 500 pesos each para iya sa video okay challenge. Gani practice ka na dira sang pang kung saan pa ba pang championship ni mo nga ambahanon. Sa grand draw, may guaranteed prizes kita per area. 15,000 pesos sa first prize. Second prize, 10,000 pesos. Third prize, 5,000 pesos. Sa grand draw, may 4 ka regional winner nga magabaton sang 50,000 pesos. Mahalin sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa grand draw, may 5 pagid kita ka mga regional winners. Now, nga magabato naman niya sang tag 1,200,000, 100,000 each. Additional prize ini halin sa Silver Swan. Now, makabaton taga NCR or National Capital Region, North Luzon, South Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa grand draw may magadaog sang grand prize nga 1 million pesos nga mangin panibago nga katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Ang deadline sa paghulog sang entries kada Biyernes, lasay sa kasisidmon, ang malawagan nga winner may 24 oras nga mag-claim sang premyo. Kung hindi, maklaim ang premyo, malawag sang bag-o nga winner.
Sa aton barangayan, i-announce namon kada semana ang barangay nga bisitahon kag hiwatan sang promo. Mapatigayon kita sang raffle draw, video kit challenge sa covered court ukon gym sa aton venue kada Sabado. Ang aton nga FDA or ang aton nga draw gina-supervise gid ini sang aton sini nga FDA or Food and Drug Administration representative. Bangod ang promo iya sang Bombo Radio, wala sang hukus-pukus kag ang tanan sini nga winner lehitimo. Ano ang mga product sponsors proof of purchase nga dapat sini ninyo tipunon? Bantayan sa aton sini panay nga pagpangalagad diri sa Bombohanay sa Udto. Ang oras sa Bombo Radio 25 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Yari karon mangin kaupod naton sini iyang sparring partner counterpart ta dito sa aton sini nga sister station ang Bombo Radio Bacolod. May ipabugal naman ni ang mga taga Bacolod to sa ato, no? Kay dito kuno sa ilaya ginlunsyar na sa ila sini nga merkado publiko ang bayrana ito cashless. Aba, cashless. I-welcome tablaton sini iyang sparring partner si Bombo Daniel Lexones. Bombo Dan, Daddy Mons, welcome kag mayong hapon. Supremo ba? Arana, okay, standby. Daddy Mons, Bombo Dan, welcome kag mayong hapon. Welcome kag mayong hapon man, Bombo Cham, Supremo. Kumusta na dira ang aton nga mga kabyanan dira sa Iloilo, Bombo Cham? Ati diri sa Iloilo, makita mo sa gyapon kag diri mo lang makit-an ang mga honest, loyal kag faithful, no? Nga mga lalaki kag babae. Dira sa Bacolod, Bombo Dan, Daddy Mons. Si Ari man na diri ang faithful. Adria sa mo niya faithful gid ang inyo daya galing full of faith lang, full faith. Full of faith. Napunan lang sang pagtuo. Bombo Cham. By the way, Bombo Dan, Daddy Mons, gusto ko tumabalaan kag interesado ko. Paano natigayon ang cashless nga bayranay daya sa merkado publiko, ha? O dira sa inyo, abisugiri kami, Bombo Dan, Bacolod. No less than the Deputy Governor of Bangko Sentral ng Pilipinas ang nagkadto diri para i-launch ang ginatawag nga Paling QRPH. No, palingki na siya. Sa mga merkado, hindi ka na kinahanglan magdala sang cash para magbayad, magbakal ka sa kung anong baklong muda. Bisan pa magbakal ka diya isda, kung matapos na register ang tanan nga mga manugbaligya isda, pag bakal niya tagpila ng asuos, ang kilo, 300. 320. Hindi ka na kinahanglan niya nga paghatag mo sang 350, makambyo pa siya sang mangita pa sa sinsilyo nga kambyohan sang 30 pesos. Kay pag sige nga, 320, i-scan na dayon ang QR code mo na kag why ka na sang ipagwa nga cash, masulod na to siyang account sa iyang e-wallet, ang imo nga bayad. Amo na diya ka high-tech, subong, siling ko gani 5, ti mayo pagina kung ang manugtanom kamuti dito sa kabukiran, may aramas sa mga e-wallet na kag mayo ang internet connectivity nila para nga pagkatapos yang maubos sang manugbulanti sang kamuti ang ilang baligya nga ginbayaran sang cashless. Masiling to sa din sila kontakto sa dinto sa kadlawon abi siya. Partner, siya ubos na ning 5 kasako nga kamuti, may 5 ka pada kasako. Siya ari i-kuan ko lang i-cashless transaction. I-send lang dayon ang i-send lang dayon ang through mobile na dayon, pero ay pa na makalabot sa muna nga punto nga hasta sa manog tanom sang kamuti makashless. Ay, ang punto diri ang sa merkado lang niya, Bombo Cham, ang cashless na subong first in Western Visayas, Bombo Cham. So functional na ina, Bombo Dan, Daddy Mons, functional na ina kag gina-assumer ko man nga ti ang inyo sini nga public market dira maayo ang wifi connection, ang internet connection ninyo, Bombo Dan? Maayo man ang internet connection sa amon diri nga Libertad Public Market. Amo na nagaling kay ang ginpromisa bala nga free wifi, wala pagid. Kay kung mayroon sang free wifi, hindi ka na mapilitan nga mag-load sa imong cellphone para may data ka kag makatransaction ka, Bombo Cham. Okay. So paano ina anong plastada sina kay ti hindi naman lipod sa ibalo sa mga kabombo naton nga ti damo naman subong sa mga nag-exister iyang nga mga cashless transaction
just like sa iban sinadabi, i-mention ko lang kaisa to give an example. May GCash, may Palawan Pay, may Paymaya, so on and so forth. So anong ginagamit nila iya sa inyo? Bali iyan ay ako galingon sa Bacolod City nga do cashless application amo sina? Sakto gid no. Iya sang may application gid ang intended para dira amo nang tawag niya Paling QRPH. No? I-register ka dira kag ang mga balaligyan nga nagabaligya sa mga produkto na register man dira. So that's the same ang yapon nga sistema. QR code lang man ang kinalanon kag i-scan man lang na siya. Bayad ka na dayon nga hindi ka na magpagawa sang cash. Kini example ko gani kigina siling ko medyo subong pa man ligin loans, medyo nabulubudyan pa mga kauturan naton diri. Kag bisan ako ganito hindi ko pa master abi ang ini nga mga transaksyon kay mag-o pa lang mo. Pero hindi kita abi na makapalagyo sa sining nga sistema ang ginatawag bumbuchamp nga digitalization. Kay amo na ni ang aton nga padulungan, amo na ning aton nga future digitalization. That's why siling ko ako ya personally bumbuchamp tag-enjoy ako ya sang mobile application, sang mobile banking nga iya ka Queen Bank. Gin example ko Queen Bank. Now sa sinang ginatawag nga digitalization nga pag may ara kaya sa mobile app o kung may banking mobile banking app ka sa Queen Bank, ang transaction mo ya pag tanaw mo to si mo nga bank account, pag kita mo kung pilang pundo mo to, balaan mo, pilang balansi mo, mag-transaction ka, may balayaran ka to sa kundindin to mga balayaran mo, ipaagi mo na lang dira, mapungko ka na riya sa imong plungkuan, nakatapos ka na bayad, nakatapos ka na transaksyon, nakasend ka na sa kwarta, kung may sindan ka sa kwarta, amo na kadali subong ang ginatawag nga mobile banking kag ang ginatawag nga digitalization. So amo naging example ko. That's why isling ko nga sa subong na bulubudlayan ang mga kultura namon diri sa nublaya nga amo na nakahitik. May lang ko tanan nga mga cellphone Android kag tanan wilver sa kung paano maggamit sa cellphone kag sa sinang app. Pero may na ginanan nasuguran kaysa hindi ka pa magsugod kay ang tanan halos tanan amo na ang sistema bumbucham amo gid sini no ang mabrubudlayan malanda ang hindi pa Android ang cellphone o ang cellphone nila hindi pa cellphone di kamera no kapin pagid ko may cellphone ka Android ang imo iya nga cellphone ti do mabrubudlayan ka mag amo sina. Pero speaking sang digitalization na mention mo man ang mobile banking sang Queen Bank amo na ang nagapahapos pagid sang pila ka mga transactions bombodan dadimons no sa nasiling mo nga ni pungko ka lang iya ano ka lang da padalhay ka lang da sang tudlo nimo dugay-dugay tapos na ang imo sining transaksyon ti kung ang ginaistoryahan naton subong abi for example parehas na sa merkado nyo da may mga cashless transactions na kamo may digitalization hindi na yan malayo in the near future nga ang mga nagabaligya nila mangin high-tech naman bisan sa ila lang sini iya nga paglibod sa ila sini nga balaligya. For example, milkfish. Oh, hindi bala Daddy Mons? So, amugin siguro. Ang iban nga pungsod na bumbutsam, ang hambal gina ni Deputy Governor Puyat, no, sa nga BSP. Siya may iban gani nga pungsod, gani iya nga sa ilang nga mga store. Ginabawal na iya ang kwan, may ara na mga store, gani iya nga way na gabaton sang cash. Kaya ang ilang ginabaton lang, ang cashless transaction lang. No, kaya isa pagit sa ang advantage ko diri sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, malayo kita yang halimbawa kung may mga cash kita sa wallet, kung isa nagka-pickpocket pa nagkadula, may mga cash kita sa aton nga balaligyaan, kung isa mahold upan pa kita dira. Pero kung mga amo sila yang way sa sang cash nga makita dira, ti ano pa yung kwaon sang kawatan sa aton dira, kung sudlo ng aton nga mga tiyanggi o balaligyaan, kaga magluwas dira, malibre pagid kita sa ining bisan ano ka kampanya sa gobyerno damo gyapon nagalulusot nga mga piki, mga counterfeit nga mga kwarta. So amo na nga gin-ideyahan ang ining cashless transaction ang suno sa kay Deputy Governor Puyat sa nga BSP ang paglunsar subong sa Bacolod ikapito na ini sa bilog nga Pilipinas, sa Luzon, sa Baguio daw amo tublang una mo. Tapos sa Metro Manila kag iban pagid nga mga city sa Cebu, Bulacan, kag Davao do may ara naman
basta ikapito ni subong ang Bacolod kag basi posible sunod kamo naman da guro bumutsa. Kabay pa nga ti may ari man kami sina diri iya bombodan nga kasubong sina. By the way, ano mga ginabaligya na sa sa public market ninyo, sa merkado ninyo? Ati pa rin man sa super yun rai. May tanan nga mga gusto mo yung mabakal kinalanan sa inyong puluyan na ara. Halin sa mga takway, talong, balatong, mga panakot, sa mga pilit, mga gata. Kaya iban pa nga mga kinalanan ara sa Libertad Public Market. May ara man da karne, may ara man da sa isda, may ara man da sa mga native products, mga basket. Tanan na. Ara da bumbutsam. Ti paano mo na biilibod kung nag-upgrade na gid kita abi ti siyempre kung isa may mga international kada iya nga mga customer. Paano mo na biilibod Daddy Mons? Ang ano? Paresto ka ginasakon ang bangros. Ay, imbes nga bangros, tingin himo ko nga milkfish. Oh, you wanna buy? Oh. Paano mo ang pilit abi, ang pilit paano mo ilibod Daddy Mons? Sticker rice available here. Wow. Through cashless transaction. Sticky rice? Ipilit mo, no? Muna kay, pari mo lang nagyapon, kinalain lang kay cashless transaction mo lang niya. Hindi man nagkakulugan nga gibong nga customer na mga foreigner. Pag siling nga kabaligya kasang kamuti niya. Kamuti nga tapol, ari niyo, tag 50 kilo. Kaya mo nagyapon bumbutsam. Anong kamuti gani man? Kung may mga cashless transaction na biti, may mabakalis mo, what do you call this product, sir? Hindi nila nga may English kay Kinyabi, kaya ang gagamit sa cashless transaction, mga taga-diri mangyapon sa Bacolod. Gani, pero namin ko balak, in the near future, simpre, mag-high-tech na ang tanan, doon nagasunod man nalalada mo, hindi ba? Oo, gani. Oo. Anong example, abi? Ano to? What do you call this? Hindi kinatudlo sang foreigner. Ako kunong foreigner, ikaw ang ma-translate. Kiti nyo, liligyan mo. What, kamuti nga tapol. What do you call this product of yours, sir? And how much? Ano galing tapol sa English man? Ano ganyan? Colored potato. Colored potato. Anong tapos sa English? Tinted potato. Tinted potato. Pero hindi malayo. Daddy Mons, hindi malayo nga matabo sila. But for the tinted potato, you want to buy tinted potato, sir? Later, I will come back to you. Anyway, Daddy Mons, ang isa man sa mga ginatutukan karon sang bugos siniya nga pumuluyong Pilipinon, ining congressional inquiry kung tani, sa kay Congressman Arnulfo Teves. Pero gin-cancel naman ini kay may ginapatigayon man kuno iyang investigation si House Speaker Romualdez. Kag kung si Attorney Topacio pagani Pambalon, naga-reach out sila kuno sa kay Speaker Romualdez kay mapuli kuno si Congressman Arnie Teves, pero nagapang-alang-alang siya sa iya sini nga safety. Kay base kung magpauli siya karon, golpeada lang i-raid iya balay, kung ano-ano naman lang nga mga senaryo naman ang iplastar, granting nga ti karon ginatag nga danang yan sini nga pangalan kag may nagwa na nga Congressman Teves, sandig man sa pagtuad sa ambos interview sa isa sa mga suspect. Tiyan mo na kunong ginakakulbaan, Bumbudan, Daddy Mons? Di amo nang ang iya ginahambal dira. Pero ang kamatuoran iya nga sang March 9 pa nag-expire ang iya nga travel authority. So buting ganon kay nag-expire ang iya nga travel authority, consider na siya March 10, 11, 12, 13, 14 na kita subong, considered siya nga absent.
Without leave. Without official leave. Consider na siya, pwede na siya makonsider nga awol. Ang matabo senador basi dulaon siya sa listahan sa mga congressman. Kung hindi gid siya makabalik, that's why kinahanglan na gid by all means makabalik siya. Kaya kung hindi siya makabalik, makuan siya, hindi na siya makonsider nga congressman kay consider siya nga awol, bumbutsam. Amo gini. Isa man ina karon sa mga konsiderasyon kag damo man sini karon ang natingala may kantanan bala sa security personnel nga assigned sa kay Governor Digamo nga sang amusad to nga tsimpo Marso 4 may ara man sang activity ang gobernador. So therefore kinahanglan niya sang security granting nga may mga threat na sa iya. Hindi lang sa iya, kundi sa bugos siya nga pamilya. Lakip na sa sawayang alkaldesa niya Banwasang Pamplona. Now, it turned out nga sa anom ka security escort or personnel nga assigned or detailed sa kay Governor Digamo, isa lang yang nag-report. Bombodan, rason man nga nakita nga daw kahapos lang pagsulod to sa mga armado nga mga individual kag nagpinangluthang sila, isa man sa mga ginapaimbestigaran karon. Now, may mga nabaton kita diri nga mga video bala, no? Sa aton sini mga kabombo kag daw nagdugang sa pagpangduwa-duwa sa mga kabombo naton nga basi bala kon may ara sang very familiar relationship na ang kapulisan sa Negros Occidental with Congressman Arnie Teves nga naglabot sa punto nga kung mag-birthday sa Daddy Mons, nagakantaya kang nagasinaut-saut ang mga pulis. Ari balaw, ipakita tang video dira Bumbo Umel, mga pulis nagakanta kag nagasaot, no? Para sa entertainment ni Congressman Arnie Teves. Ang isa ka video to bala Bumbumel, yung ko, ang nagasaot na gid bala. Inaiya pagkanta, ariya nagasaot pag niya Bumbodano sa amo man sining adlaw sa aton sining mga kabumbo. Ara si Zero. Go na. Ay, showdown. Daddy Mons, hamakon mo sina, gasaot to yung mga pulis sa tubang ni Congressman Teves ang iya sining kadlawan, Bacolod. Grabe daw siya nagapanagiyasan kapulisan ba? Diri pagid kag no nagpasaka bala sang pagpangduwa-duwa sa mga pumuloy nga may ara sang very familiar na gid iyang relationship ang kapulisan with the Congressman Arnie Teves, Daddy Mons. Amo na siguro dugay nakita na sang pamunuan sang PNP kay nakita na sang aton nga national government kay mismo sa Malacañang. That's why gani nga kumadumduman mga Bumbutsam ang bilog nga puwersa sang bayawan na PNP ganito ginpangkuha to mo. Kag ang tanan nga mga kapulisan sa Negros Oriental tayo pinang reshuffle to. Kag ang gintagaan gid sang emphasis atong bayaw ang bayawan nga sa diin na dras na di TVs ga star ang bilog tiya nga kapulisan gid pangkuha gito ti posible part niya sang ini mga nakita man karon nga daw maayo naging nga relasyon sang kapulisan kag sang elected official sang Oriental Bumbutsam. Amo gani man Bumbodan, why man kita sang kun ano dira but amo ni bilang hambal nila nga too much sa familiarity, hindi naman maayo sa relasyon sang aton siya Philippine National Police kag sang isa iya ka elected official Daddy Mons. Amo gani kung sa bagay kung anong imo nga pagtanaw sila sa litrato kag pagtanaw sang iban dira ti kadamo ang pwede naton nga i-conclude, kadamo sang pwede naton nga mangin na conclusion sa pagtanaw sa mga litrato kay sa kanta pa gani, if a picture paints 1,000 words. Bumbutsam. Husto? All right.
Sige. Oh. Daddy Mons, may tugon ikaw antes na magbulagay? Siling sang kilala ko ang kamuti giling nga tapol nalipat bang ko. Purple sweet potato. Bumbo cham. Purple Sweet potato. sweet potato. Okay. Ito yung pagsiling nga potato na. Purple sweet potato. Purple sweet potato. Purple do kasubong man na sang ano no? Sang violet. Oo. Kaya may nakita ko isang nagligad violent potatoes 35 per kilo. Grabe ba violent potato? Bakit Oo. pangagat? TY, why to sa may nabakal kay violent mo? Gapangagat ang potato na. Grabe violent siya. Sige, Bumbo Cham. Sige, Daddy Mons, thank you again. Sa sunod naman Sige. Salamat gid Bumbo Cham. All right, there you have it. Aton sining sister station ng Bombo Radyo Bacolod with the Bombo Daniela Lecciones. Sa aton sining pagpanumalik ka Banwa. Pilagin man kabilog ang nagapautang sa City Hall. Ang bansa alkalde na pulo, mayara ang ginpagawa nga statement ng City Legal, 4. Ti basi kung tingob ni napulo, 14 o kung 4 lang. Kagadugang pagin nga mga informasyon later on, i-check naton diri si Bombo Lindsay Bade sa yaman sini iyang balita direktamente karon sa may Iloilo Provincial Capitol sa mga balita kaga impormasyon man natuhoy karon niya sa sining bivalent vaccine kontra COVID-19. Inikaiban pa ang mga balita, balikan ta matapos sa bilang importante ng mga panumdumang oras. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo.
I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa... Third time, 53 minutos nakalighan sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Pilagin man bala kabilog ang nagapautang niya sa Iloilo City Hall nga ginatutukan or ginaimbestigaran karon sa Iloilo City Legal Office. Last time to si Mayor nagambal nga may napulo ang Iloilo City Legal Office. This time nagpagwa nga 4 lang. Ti basi bala kon tingob inislaw, basi 14 o kon pulo o na 4 lang. Check tabi si Bombo Angel para may baluan naton kung pila ka bilog ang nagapautang dira sa mga job hire kag mga contractual employees nga mo iyang nangin kabangdanan sa pagka-delay man sang ila sini nga sweldo. Kayong iban kuno nga nakaimpas na sa utang kag hindi niya mag-utang, ginadagdag sa payroll kay para nga mapuwersa nga mag-utang. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Cham naglabot na sa pulo ka mga individual ang ginaimbestigaran
sang Iloilo City Government nga nagapautang sa mga empleyado. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyaging pahayag nga gikan sa nagkalain-lain nga mga opisina ining ginapaimbestigaran. Kung suno man sa alkalde, napatawag na ining pulo ang mga individual apang wala pa sila sang affidavit. Kagadugang pa ni Mayor Jerry Treñas, nagahulat ini siya sang findings gikan sa may City Legal Office. Kagsabahin naman sang mga payroll bombotsam, ginkalipay sang alkalde ang timprano nga pagsulod sang mga payroll sang mga empleyado sang Iloilo City Hall kag suno sa alkalde do hindi naman siya makahatag sang Kalabasa Award. And bombotsam nagambal man ang alkalde nga papanyagahan niya kung sino nga departamento ang makauna pa sa sang payroll kag kung madumduman sa atong mga kabombo bangod sa sining delay man sa pag-release o kung na payroll sang mga empleyado sang Iloilo City Hall, una na nga nag-announce ang alkalde nga hatagan niya sang Kalabasa Award ang departamento nga do super permi lang late bala bombotsam apang apan sang announcement sang alkalde gilayon nga naging on time kag dasigay ang pagpasa naman sang payroll dito nga nagambal si Mayor Jerry Treñas nga do ekis naman lang nga hindi naman lang maghatag sang Kalabasa Award. Yari aton pamatian bala initially ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Way pa na final, ginaulat ko lang ang kay Attorney Red. Daw may way ko kabalo kay way pa sa mga affidavit. Napatawag na pero ang report sa akon sa ato ko sa Bangkok way pa affidavit. Do pila ka bilog to, pulo ka bilog. Lain-lain nga department. Ang hilaya ang inalikramong do pautang. Ang sweldo anay do way na ta problema subong dasig na. Di ka pasalamat gid kita madasig na. Way na ite ma-premium na lang kita ang pinakaunagin nga maka-submit sa ila payroll manyaga sa babaw upod sa konto sa auditorium. Bombotsam na batian sa mga kabombo naton ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Treñas apang napakiangmutan naton diri ang City Legal Office kag istorya kung ano ang natabo sa ilang investigasyon kag nadiskubrihan bombotsam nga pati ang mga private nga individual na identify nga nagapautang sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Joseph Edward Areño sang City Legal Office, iyaging pahayag nga pamaagi sa fact-finding nga ila ginahimo na tukiban nila nga kadamo gali sang nagapautang kag nagapaloan sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Ang apat nga inisyal nga ginisip ng City Legal ara sa may Iloilo City Hall at the same time ara man sa may vicinity sang Iloilo City Hall. Suno kay Attorney Areño, may mga sworn statements na nga so far ang ara ila opisina kag subong for mayor eyes only lang ni Bombotsam kag hindi pa pwede mapakita ma-divulge ang mga information kay pwede ini siya magamit kung ma-file na administrative charge. Kag actually Bombotsam ang natabo diri may ara nga ging pang-invite ini sila nga mga empleyado sang Iloilo City Hall pang wala nila ini istorya sa opisina sang City Legal Office para hindi makilala bala Bombotsam. Kumbaga still though parang ang pagiging anonymous sang mga ining mga naga-istorya regarding sa pagpautang sa ni Iloilo City Hall apang ining another side sang storya man nya kinahanglan pagid mag-file sang formal complaint kung ano man ang resulta sang fact-finding Bombotsam nakadepende sa gihapon kay Mayor Jerry Treñas kung ano ang sunod nga lihok nila. At the same time ining pulo kabilog nga sa bahin naman nga ging inform sa ato ni Mayor Jerry Treñas according naman kay Attorney Areño hindi pa ini kag wala pa na verify gid pero pakadto naman sila sa direksyon nga pagsumpa sa mga statement ining mga istorya bala ako na istorya sa City Legal Office bala Bombotsam do ara naman sila suno kay Attorney Areño sa direksyon nga pagsumpa sang ilang nga statement kag ining kompirmasyon man ni Attorney Areño nga lakip sa mga ginaimbestigaran nila ining mga private individuals. Una na nga daan ako na una nga mga department heads bala Bombotsam nga allegedly ako na ginaaligar dala sa listahan kabahin sa mga ginaimbestigaran
Kaga so far man nambal ni Atty. Arenio gani do kultura naman ining pagpautang kag nagautang apang kung gamiton ang posisyon para i-take advantage ang kapigaduhon kag kabudlay sang mga empleyado. That's another level na kumbaga bumutyam nga do hindi naman nami kaga nagpasiguro man si Atty. Arenio nga ang investigasyon matapos maybe subong nga adlaw o kon sa sunod nga adlaw bumutyam. Ari aton pamatian bala ang nangin pahayag ni Attorney Joseph Edward Arenio sang aton ma-interview. Ang investigation naman is going to be finished in a day or two. We cannot divulge the contents of which kay basically we are recommendatory in nature. The lang investigation report from any lawyer or anybody asked by mayor to do the investigation, those are purely recommendatory. But of course, we have our legal basis and our factual basis. But it's still the mayor who will have to decide on that. Actually, kadamo gali isang nagapalon, no? We are not zeroing on one individual person. Kadamo sang nagapalon. So, nag-amat-amat naman crop up ina. Base sa amon, there are about 4 nga ara sa City Hall kag ara man sa vicinity sa City Hall. Actually, di bala ever since kinuna ang utang is basically part of the culture na no? But if it is exorbitant and if you are using your position and if you are taking advantage sa mga kapigaduhan sang tao, that's another thing. Well, ang liability nila is it has to start with a formal charge. If warranted, ma-file gid na ang office ng formal charge. So ano kumatuod ang inisyang nakuha nga report ni Mayor Jerry Trias nga pulo kuno kabilog ang nahibaluan nagapautang diri sir? Actually ang gapautang na iya, basically bisan ako naging pautang akong pasensya lang ha kay I don't think mabayaran ako na gabulig ka sa isa ka tawo mo basically, no? Pero when it comes to a commercial in nature na, that's a different thing. Kung ga-apektar sa trabaho mo, sa time mo diri sa opisina, and then you are using your position, that's a different thing. Lain na lang istorya. Actually, there are sworn statements na mapagwa sa kay mayor's eyes only inaanay ha for the meantime. So we cannot divulge on that. Okay, actually, those are factual and basis later on for a possible administrative case. Well, that is another thing, no? Kay we will have to wait kung may ma-complain it basically. Fact-finding lang kami. It has to come into a form na sworn statement. Ang usual nga following the rules, depende na sa administrative disciplining body Japon. Depende na kay mayor. He is the disciplining authority actually. Bali sir, ang information nga alin si Mayor nga pulo kabilog empleyado, hindi ini siya sir We cannot so far as we have known, wala pa na namon ma-verify until amo ginakadamo. So initially, as I said, the mga 4 lang amon na balaan. Yes. Not necessarily empleyado. Basta ang pulo na niya, siyempre, ang sagwa da blasa. We all know sa Masonic may ara da, di ba? May ara kami gin-invite and they came. But not in this office. We try to make it discreet as much as possible. Dali na lang. We are going through that. Pati sir mga private individuals, lakip diri sir? Yeah, kung nataon mo. Okay, because they have access to employees. So bali sir, ang department heads na nga una nga daan nga parang na mention, upod sila sir sa 4 yan eh? Yeah, yes. Okay, those are part of ang instruction na ni Mayor is that hindi lang pagsiruin ng iban. We try to see the whole picture of ano ang lending schemes dito sa City Hall. We will have to give that fact kung na-verify na. As I said, we are about to be finished na sa investigation. Bahaws, kadugay na eh. Ever since siguro during the time ni Malabor, paguro, Mayor Malabor, or even before. Well, kung ginakulang ka, where do you go, di ba? Well, may mga schemes nga which we think is not supposed to be done. Honestly. More or less, mga 8 to 10% naman na usually. Ay, actually, gin-cancel ng usury lot eh. So, there is no such thing as depende man sa needs sa gautang. Mombo Cham, na batian sa ating mga kabombo,
si Attorney Joseph Edward Areño sang City Legal Office. All right. Ini si Bombo Angel Pichiritan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan. Amo ning isa karon sa mga ginalantaw man naton nga dapat sinadri mangin fair. Ang aton sining alkalde kay mismo ang City Legal Office nagahambal nga si mayor man naghapon madesisyon. Ti karon abi karon kun ang matumod to iya. No? Nga nagapautang dira gali. Okay lang na nagapautang, nagabulig, pero ang hindi okay iya banwa nga among nagapang pigos, nagapang terrorize sa mga job order, mga contractual employees nga bisan hindi na iya magutang, pursahon gid nga magutang. Ti karon abi kon ang matumod to bi malapit karon sa kay mayor abi. Ti anong himuon sa aton sining alkalde? Sa aton sining mga kabombo. Ibantayan ta na kung sinugin man kag kung lawagon gid man bala nila, ining mga nagapautang nga nagapamigos dira iya sa mga empleyado sang Iloilo City Government. Standby na kamo sa kapon lamang program ang balita ni Bombolin, siguro tingana naton sa iban sin Manusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine, si Momot Shama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kun magtipon sang flammable substance o kun chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kun sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kag ilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo?
Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas ang pungsod, nakasala kag mapreso kung hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinhanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis. Ito na mga kabombo, mayad nga hapon sa inyo. This is Tita Regine. Kagyari na naman ang kahapon lamang program sa Tuesday edition. It's March 14, 2023. Kumusta sa aton dira nga mga suki nga mga tagpalamati, sa aton dira nga mga friends abroad so far? Ang nag-respond pa lang si Breeze asang Barotac. And by the way, Breeze, thank you so much sa imo nga mga pictures. This is story nga imo nga gin-resend. Kaina sa balay, nakita ko na siya. Pero diri subong, hindi naman siya makita. Well, anyway, base sa akon mo, no, personally gin-email. I-double check ko bi. So, if I cannot show it sa inyo, sa sininga hapon, ang mga pictures that I promised yesterday, siguraduhon ko gid kung ano natabo. Base sa akon niya, nga email ad, gin-forward or gin-send. Sige, so kalma ka lang daan na, Breeze, ha? But anyway, we enjoyed your story yesterday, kaghalong kagidira on board.
Kamu dira mga kabombo sa mga OFWs naton, we really want to hear from you. Kumusta na? Sa mga medyo may time, medyo nag-day off, kaga may ara nga mga hugot, may ara nga mga inagyan, ari lang di ang KLP. Don't just be a listener. Be an active participant diri sa kahapon lamang program by sharing with us your stories, hindi lang mga OFWs, hindi tanan-tanan, mga locals naton diri, or ang aton nga mga tagpalamati anywhere in the country and anywhere in the world. Hindi lang diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. You are all invited to share your stories diri sa kahapon lamang program. I-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Wow, si Miss G daw gina-target gid ang 100 stories. Nakasend na siya sang iyang ika-38 stories. So hindi na kamo matingala ha. Kung madamo ka mga stories ni Miss G ang ato nga ma-share diri sa inyo. Kaya mo man dira, no, be inspired and also share your stories diri sa KLP. So ari na ang ato nga ambahanan para sa inyo tanan. And by the way, this is Tita Regine nga inyo nga kaupod. Yari na ang song from the Bombo Music Festival from Ernie John Colores and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa'yo, mayong hapon sa inyo tanan. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin, na ihahayag ang ating mga damdamin. At sa harap ng dambana, sana ay iwan mo na lahat ng duda. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iwan at hindi ka bitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una hindi mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang hindi bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iwan at hindi ka bibitawan.
Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. 24 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Ari na ang 29th story ni Miss G. Kapodira, ha? Habol, lagas sa inyong mga istorya. And the letter says, Dearest, Tita Regine. Good afternoon, tita. Kag sa tanan nga KLP lovers, kag mga tagpalamati isang bombo. Hello sa mga nagapangapi-ngapi dira, nagapulupahuay, kag naga-enjoy sang programa nga KLP. Nagsulat naman ako, tita, kay ito ginaabot ako subong nga semana, manug-abot bisita ko daan. Haha. Pero ang pagkaalabuton ko subong, hindi pagkalag-talkers, kundi pagkapisan, mag-type-type. Dere, ko na lang ni paupok. Keyboard ko, gali yan na paokpan. Char, pati Katatlo ko na ni Islan, tita. Kaysang una nalampusan ko ni keyboard ko, panabuton ko. Ay hala. Subong, gakalma na si Iyay. Kay kamahal na sang tanan. Correct. Divert ko naman ni sa sulat-sulat ang akon nga nabatsyag. Para hindi ako makapangaway sa mga nagapasakit sa akon. Lalo na sa balatsyagon ko. Ouch! May hugot, gali iya. Joke lang, tita. Ang share ko sa imo today, ang about sa isa ko ka-suitor. Let's just call him Pit. P-I-T. Hindi siya ya Pit. Kundi Pit, yun siya ya. I am not sure kung na-share ko na niya sa imo, tita, pero wala pa man siguro, Oo, wala man. Maputi ini siya, tita. Tama ka buot, medyo gwapo, gentleman, respectful, kag very kind, tita. Daw siya ang tipo nga daw pwede ma-under, kag masimo-simo, kay tamaan ka buot. Sobra ka man. Daw iluntuon, tiluyag-luyag ini siya sakon sa una, tita. Ambot naluyagan niya to sakon, kaya hindi man ako maanyag sang una. Tas timbangers pa, kag haggard pa permi. Siya yung eskwela, kagasta nagsiman na siya, tita. Perhaps, na-attract siya sa personality ko siguro. Personality nga may pagkalain ulo, Haha. Ayan po, tita. Feeling ko, damasdamo, panggapangluyag sang tiyempo, nga daw marismo pa ako. Kag daw wala nga panglugod. So, balik kita kay Pit, tita. Bisan okay man siya, tani, hindi ko siya bet. Kaya hindi man siya may pagka-judgmental ako or gapang criticize. Kaya I know, tanan man ta, may flaws, kaya ginatago nga kadamakan. Haha. Sabi mo, tita, kabaw, sumabwa niya. Ay, ambot, Uy, ko kabalo kung sa oral hygiene niya ang cause sa stomach or tooth decay. Katsaka lang, tita. Kay mag-talk kami, nag-ausbong kita kabaw. Tina-turned off kita, kuya, tita. Kaya mo, bisan timbangers pa lang si Iyay that time, maarte na, kuya, tita, kag particular sa hygiene. Amo na, nga kung feeling ko kisa, nga daw kabaho man sa akon. Naas ko na tupad or upod ko, kung may napanimahuan sila sa akon. Haha. Why, man ako nagkaka-offend kung magprangka sila, tita. So far, wala pa man may nakamuno. Wala pa. Or maybe, nahuya lang sila. Well, ay katuntog, hindi wala sa imo, Miss G. Isa ka, best, tita. May concert diri sa Iloilo. Kung may ticket kami, naging sponsor ato, no? So, nag-attend kami ng mga barkada, kag in-invite namon si Pit. Ginasunlog pa ko na sa mga tunto ko nga friends, tita, nga sila nila. Di paano na, kung mag-kiss ka mo, kag bibi siya, kaya mo na agwantahon?
Wow, mga boy set gid tita. Ari naman ang spelling. During isang concert, tita, tupaday kami ninipit. Pero na-feel ko ya that time, normal lang. Sipit ya, syempre, lipay-lipay, kay tupad niya crush niya. Medyo lawig ang concert, tita. Kag nalipat ako mag-buy water ko. Tingin uhaw ako. Tisaling ko sa mga friends ko. Update niyo ko, B, mabakal tubig, please. Pero kay kagutok, tita, nag-offer na lang sila sa water nila. Ang una nga nag-offer, sipit. Pero bisan, uhaw-uhaw na gid ako, tita. Wala, gid ako yan nag-inom. Ha, ikaw pa. So, bali ginagwanta ko lang ang uhaw ko, tita, hasta matapos ang concert. Hindi, ako daan ka sa mag-inom sa inimnan sang iban. May amo ako na nga batasan. Bisan family members pa or lover, siguro isa na sa mga kaartihan ko nga daw katalaka. Ti may bibi patudaan niya si Pet. Hay nako. Hindi ako gawa comfortable sa gatupad kami ni Pet, tita. Pero gina-enjoy ko na lang ang concert. Ay hindi ko man siya pwede hampanan nga. Hindi ka dibing tupad sa kakon, palayo ka to. Di ka rude man na iya, tita. So, sige na lang para man malipay siya. Fast forward. Sa natapos na ang concert, kag manugpuli na kami, tita. Baw, ginasunlog kami sa iba namon niya friends. Nasabton ko na daw si Pet. Tita, nagipos lang ako. Kag nagkadlaw-kadlaw. No comment si iyay. Ay, budlay na magbuya ko tinaga. Kag masakitnan lang si Pet. Sang nakalakat na si Pete, tita, hambal sang friends ko nga iban, regaluhan mo na lang siya mouthwash para madula bibi niya, kag mangin, kamo na. Di sabat ko, hindi ko Sa laktod, tita, wala gid nag-stop si Pete, pangaluyag. Bisan balaan niya, na wala siya asahan sa akon. Pero abi mo, tita, kung need ko siya, or need ko ka istorya, one call / chat away lang na siya bala, tita. Pero friend lang abi, pagkabig ko sa iya. Hasta nga nakanmigo ako, tita. Tiya mo tong BF ko, nga ginhibian ko gid sang wagas. Tapos ginpasalig lang ko sang tunto niya. Pero abi mo, tita, ang nami lang niya kay Piet. Kaya he was always there when I needed him. That time, tita, may miga naman siya sang nag-break kami sang ex ko. Pero maliban sa ama ko, tita, si Piet ang una kong ginsugiran. Tapos sambal niya sa akon. Ako daw first love niya. Kagbisan may miga na siya, ako gyapon iya naluyagan. Boka bad, tita. Tapos sinabala niya pagid ako nga, kaya niya daw bulagan GF niya para sa akon. Pero siling ko, no, don't do that. Hindi man ako sa imo, kag hindi ko gusto himuon ka lang nga panakip butas. Tinag-okay man siya. So, fast forward, tita. Nadula na communication namon ni Pete. Pero ang last ko nga balita sa iya, nakasakay na siya. Kag, nakapangasawa. Happy naman ako para sa iya, tita. Bale, halos tanan nga nagpangaliyag sa akon sang una, tita, nakita na nila ang mga ilang nga the one. Eh di wow, haha, sige lang happy pa man ako bisan single, pero bigo, ouch. Pero carry bells, tita. Hindi, man importante ang love life, importante may life, di ba? Correct ka dyan. So, importante buhi kag malipayon. Malipayon, bisan ang palangga mo, may palangga na nga iban. Di, sila na may forever Hay nako. Amo, gid niya ang pangabuhi, kisa kalipay, kisa kasakit man. Well, diri na lang kutob akong sulat, tita. Madamo gid yung salamat sa pagbasa. Hugs. Ara kagid pirmi sa prayers ko. Salamat. I hope patagan ka pa ni Lord sa malawig nga kabuhi kag maayo nga lawas permi. See you soon. Love, Miss G.
Well, Miss G, thank you for your 29th story. Siling ko gani sa inyo, mga kabombo, mga KLP lovers. Ginabombard kita diri ni G sa iyang mga istorya. Pero ka mga entertaining man kag knowing Miss G, the manner that she writes her story, well, may pagkatarsa, kag ang iyang linggo, pang millennial gid, no? But I think, gets nyo na, mga Keribels, mga Char, gets na gid na. Hindi bala? Halos kita nakaintindi kita. So may sa mga seniors naton dira, may mga young ones man siguro dira sa inyong iping. Mangkot lang kung ano yung buot silingon sang ina nga mga terminology ni Miss G nga daw hindi inyo magets. Kay magets gina sang inyo nga mga kaapuhan dira or sang inyo nga mga kabataan. Well, anyway, di nakakita na siya yung sang iya nga you're the one. Si Pet, ikaw basi coming soon, no? Malay mo, di ba? For as long as, correct agad, I agree, totally, 101%. Bisan wala love life, basta may life. And you can always be happy, being by yourself, being with your friends, with your family. Kag, ang importante, no? Nga gina-enjoy mo ang imong life. Nga hindi kaya mag-enjoy, nga ang hulaton mo gid mag-enjoy kaya kung ara na si the one. Kung di siya mag-abot, your whole life, wala ka lang yung nag-enjoy. So, little things or big things nga nagakalatabo sa self mo, sa palibot mo, sa mga friends mo, appreciate and enjoy so that makahambal ka balay nga I am happy by myself, with my friends, with my family. And I can be happy. I can learn to be happy. So, whether magabot si the one, you're the one, or hindi man, good ka lang gid ya. Sige, Miss G, nakita ko na to hanggang 38th story na ang na-send mo. 29th pa lang din ato nga nabasa. So, kamo man dira mga kabombo, habol ka mo. Just like Miss G. In your free time, patik-patik lang Type lang. And then i-send lang diri sa bombo. Oras naton, 35 minutes after 2 o'clock. Salamat sa liwat sa imo, Miss G. Enjoy na naman kami with your story diri sa amon, ka-candid, ka-spontaneous. Salamat, Gid. Magapanubalik ang kahapon lamang program kaupod si Tita Regine pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities from March 12 to 18, 2023. March 18 is the Liberation of Panay, adlaw nga makasaysayan kag may dako nga sentimental significance para sa mga Ilonggos. Sa sining espesyal nga adlaw, you are invited to spend your Saturday night sa Plazuela de Iloilo and be entertained by the Philippine Army Band sa 2 ka oras nga musical show sa Concert at the Plaza, magasugod alas 6 sa gabi sa Marso 18. Sa among nga musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mag sa iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 19, Domingo, ginaagdang tanan nga magtambong sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo. Nga hatagan niya kita sang kabakod nga tubangon ang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Bully o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online, ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpala na. Lamang program and next story, may na-receive kita from Lolo Abraham sang Leon. Dear Inday Regine. Dear Inday Regine, maayong hapon sa tanan nga katapos ang Bombo Radyo. 1959, aga pa, naghampang kami taxi sang akon pa kaisa. Ginapangita kami sang amon Iloy. Nakita kami, naghambal lang iya Iloy, pauli kamo kag magpaligo. Maeskwela na kamo. Nagdalaga na pa kaisa ko sa left side, ako sa right side, kay amon balay sa baybay. Iya ka pa kaisa ko ya, hindi malabot sa rang taob. So nagpauli kami ni nanay sa balay, latay kami sa taytay nga kawayan, mga 20 meters. Tapos ko paligo, lakat kami ni nanay sa distrito, Bantay Kalesa, pakadto sa eskwelahan. Abaw, Kalesa, paglisad to, oo, 1959. So abot kami sulod sa gate, lakto namon mga 400 meters, footwalk ang alagyan. Abot kami sa kaasahagdanan nga tapi, damo mga bata, nagapalista. Ako, hindi pa mabaton, kay wala si nanay sa dula. Kadto kami sa pihak nga room. Ang pakaisa ko, nagapungko na sa bangko, nagauyat, Mongol nga lapis. Sa laktod nga istorya Inday Regine, June 1974, nagaobra ako as janitor. October, naguntat ako obra. Kilala ako ni sir, sabi niya, pa-x-ray ako, 10 pesos ang bayad. Malapit sa iya office. 15 days ang training sa Mandaluyong Rizal. Duha kami, 8 a.m. kadto kami kay Sergeant Bumatay sa Little Baguio. Pagtangla ko sa poste sang kontador, di ko makita ang numero, mga 7 feet. Di may allowance, 10 pesos. January 3, 1975, wala na ako magbalik. Balik ako sa dating pangginawi, hampang chess. January 3, upod kami ka amigo ko nga taga Bicol, tulog kami sa barbershop, kay may hampangan chess. Sa balay sa Santa Cruz, Manila ko siya nakilala. 2 times ako hampang sa iya, baw ubos kwarta ko. So wala na ako maghampang sa iya. Pagsaka ko sa balay sa Santa Cruz, Manila, aga pa, guwa kami sa barbershop, kadto siya sa South, ako sa North Divisoria Public Market sa Tondo. Tinagapungko ako sa higad, makita ang barangay nga ginapulian ko. Mga 40 meters. Ginahulat ko nga makabasa comics ng hiwaga kay ara dira ang nobela. Ang bida, bata nga lalaki, 12 years old. Ang titulo, Grandmaster sa chess. Ang ngalan, si Nico. Nakahampang ko sa November 1974 sa barbershop. Pustahan na 5 pesos. 3 times ako nga nagdaog. For 3 days, 45 pesos. Why na siya nagkakadto sa hampangan? Hambas ng amigo ko nga si Sir, nag-alam siya kay nagtuon siya libro.
Sikat siya palagi number 1 sa contest sa Manila. 7 a.m., nagtanaw ako sa mga nagalakat sa unhan. Nakatulok ako sa isa ka tawo nga nagasandig sa building. Tuhod niya, ara sa ibabaw. Tulok niya ko. Dayon ko panago. 1 minute, ginpusasan niya ako. Ginpalakat. Ginatago ko ang posa sa bayo. Basi makita ako, kaupod ko sa balay. Abi nila, snatcher, kag mandurukot ako. Sabi ko, sir, hindi ako snatcher at hindi mandurukot, sir. Tilakat kami, pondo kami sa Haligi, ka Divisoria Market. Nagpahigad kami sa Haligi nga bilog sa Divisoria. Ti ang posas, ginabaid niya sa semento nga magaras. Ang butkon ko, amuman gyapon. Tiyambal niya, kung snatcher ako, kag mandurukot. Sabi ko, hindi sir, hindi ako snatcher o mandurukot. Sulakat kami, tabok sa dalan, pakadto sa restaurant. Ginbutang niya sa idalom lamesa ang butkon ko. May posas, gingaid niya. Ginapaako niya ako. Sabi ko, hindi sir. Sulakat kami, kadto sa presinto, paubay ako, lantaw niya kung may tato ako, ti wala ako tato. Ti sabi ko, upo dia, dalhin mo sa labas. Lakat kami sa punta, ka Divisoria, ginaulaan basura. Amuman gyapon pamangkot niya. Sabi ko, sir, ang hanap buhay ko po, laro lang ng chess, pustahanay. Ara da pangalan ko sa Recto Cinema, 7th floor, number 7. Noon, December 25, 1974, may contest. Puro, perde ang laro ko sa 7th round contest. Kung gusto mo, punta ka doon, sir. Siling niya. Kung pustahan kita, baka ipatalo mo ang pera ko. Ipabilanggo kita. Sabi ko, yes, sir, punta ka doon. So, ginukas niya ang posa sa kamot ko. Sabi niya, huwag ka nang dumaan dito sa Divisoria Market. Sabi ko, yes, sir. So, lakat siya, balik sa pwesto niya. Ako, lakat, makadto ako sa 7th floor, kay 12:30 p.m. na, damo na mga tao. Sige na, pauli ko sa balay. Ginarkilahan ko sa Tondo. January, February, March of 1975. Wala na siguro ako nag-aagi sa Divisoria. Kung aga abot ako sa lugar, ngayon pusasan ako, nagaliko ako patuo sa dalan. Dalan San Fernando Binondo. Mga 2 ka bulan. Hinday ginabulos-bulos ko lang tulog. Santa Cruz, Manila, Bicol, 45 years old. Kadto kami sa punta ka Divisoria, Tondo. Ara, dira kami nagatulog sa nagaparking nga jeep. Ti ako lang isa. Ang upod ko naglakat. December 30, panaog kami sa 7th floor. 7 p.m., nagdaog kami hampang sa chess. Pustahanay. Upod ko taga Batangas. 4th place siya. Ako, 7th place. Puro perde hampang ko sa contest. So, sa December 25, 1974, hagad niya ko mainom sa pihak, sa tabok lang, ti barato pa ang beer sa do. 11:30 p.m., masarado na. Panaog kami, siya mapauli sa Avenida Rizal Extension. Malapaw pa sa San Lorenzo Hospital. Dira ako anay nakapa-inject sang nakagat ako katutoy. Sa shop sa Tondo, Manila ako mapauli sa akong ginaarkilahan nga balay. Mga 40 meters, kung ara ako sa Divisoria, Tondo, Manila, nagalakat ako pauli sa left side, abot sa public market, 12 p.m. na. December 30, 1975, timing. Nga nagapaliko ang auto sa corner. Gintawag ako nga masakay. 4 kami sa sulod kasalakyan. Bangod sa curfew. Tingindala kami sa ila balay tulugan. Mga 20 meters ang layo sa Divisoria.
Dulom-dulom. Bisan flashlight, wala. Damo-damo, lamok. Pagkaaga, ginpasakay kami sa truck, pakadto sa Quezon City, sa kampo, para mag-cleaning. Inog panyaga. Kung may 10 pesos ka, makakaon ka. Sa may lamesa, damo mga pagkaon. Tapos ko panyaga, sulod ako sa CR, maklining. Ginbutang ko ang 30 pesos ko sa semento. Daw ka 3 kataas, ay abaw nadula pa. May tawo sa sulod. Hipos lang ako. 2 p.m. na. December 31, gwa na kami nga tatlo. Nakilala ko ang upod ko. Sabi ko, wala na akong inugplite, nadula pera ko. Sabi niya, wala man siya pera. Sakay ako sa jeep, Manila, piso lang ang plete. Naghambal ako sa driver, wala ako pera, sa Quiapo lang ako manaong. Okay man sa driver, Mayo lang. So January 2, 1975, tuyo ko maobra. Kay pigado, gid ako sa Manila. Kadto ako sa Malate, Manila. Kay may kilala ako nga manager. Ma-messenger sa Meralco, sa San Andres Street. Di kilala niya ako. Kay ako ang nagarantor sa amigo ko. Kay ginpaupod niya ako mapa-Manila para nga magnegosyo siya. Kay sir niya ginakuha. Ako nagabayad. Kung kaisa nagatelegrama siya, kuhaon ng kwarta sa pier, sa tawo nga nagaobra sa barko. Di mga 4 times, balik-balik ako sa pier. Kadto sa store, may istorya sa iya kilala. 12 p.m. na, ara sa jeep, patulog, curfew hour na. May tawo nagkadto sa akon. Ginpauba niya ako bayo kung may tattoo ako. In the Regine, wala siya may nakita. Gindala niya ako pasakay sa jeep sa service. May isa man katawo na dakpan. Habang niya sa akon, Noy, lampusan ta kro ng driver kay magdalagan. Tiyamba ko sa iya, huwag mong gagawin yan. Lalo pang lalaki ang ating kaso. Nagabot ang tag-iya ka jeep, kag naglakat. Naagyan pang upod ko, naga-istorya sa store. Wala siya makakita sa akon, kay malabo basi iya mga mata. Inday, gindala ako sa presento, sa Tondo. Abot kami, may 3 ka trustees. Sabi nila, magpangako ka, hindi ka na magpabagan siya liwat. 3 times in the Regine, tapos sulod ako sa room, may mga 20 katao. Isa ka leader, nagkato sa akon, bal niya, may pera ka dyan? Gutom na ang ating mga kasama, bili ka ng kape at tinapay. Ihatag ko 30 pesos ko in the Regine. Pagkaaga, naghambal ang trustee, kung may 50 pesos ako, makagwa ako. Wala na akong pera in the Regine. Tuyo ko, matawag sa telepono. Kay may telepono sa presinto. Malayo sa akon. Matawag tani ako kay Sir sa Malate, sa San Andres, Manila. Nahuya ako kay malayo. Kada adlaw, 4 katimo kaon kanon. Kung may dalaw nga mga preso, ginahambalan man ako nga magkaon. Isa kagabi, ang leader nagapangtatak sa isa ka tawo sa kamot sa ibabaw. Sabi ko, ako man, mapatatak. Sabi niya, wala tinta, ubos na. 7 days ako sa Tondo. Ginsaylo kami sa Quiapo. Kay libre kaon, may sabaw pa. 5 kami gin-transfer. 7 days ako kag nakagwa inday. Isang umaga, tapos pamahaw. May nagambal. Kung sino pa, wala masentensyahan. Nagpresentar ako inday. Gwa ako sa barracks. May tao nagapanglista. Nagpakitluoy ako nga malista. Sabi ko,
Kung makagwa ako, mabalik ako. May dala pagkaon, shorts, bayo, newspaper. Sabi ka, waray, kung hindi mo pagtumanon, hahanapin ka namin sa labas. Tiyambal ko, tumanon ko. Ginguntingan ako kawaray, kaginlista. Gindala kami nga 5 sa abogado sa Loton, Ermita, Manila. Ako naman masulod sa room 4. Sabi niya, bakit 2 weeks ka nang nakulong? Dapat 1 araw lang. Sabi ko, baka nakalimutan, attorney. Sabi niya, karon sa hapon, makagwa ka na. So, balik kami sa Quiapo, tapos Panyaga, gintawag ako. Inday Regine, gwa ako, perma ako sa book, kag magpauli. Tukapon shorts ko, kay sabi ka isa katawo, bayluhanay kami shorts. Pauli ako sa Tondo, sa balay, ginarkilahan ko, wala tawo. Pagkaaga, balik ako. May dala ko pansit, bayo, shorts, kag newspaper. May boxing sa si Muhammad Ali versus Joe Frazier. Thrilla in Manila. Di wala ko makita ang waray nga nagunting sa akon kag nagpalista. Basi nagtanaw boxing. Hanggang dito na lang, Inday Regine. Pasensya na sa mga sulat ko. Madaming nga salamat. God bless always. Ang tagsulat, Mr. Abraham Sangleon, 76 years old. Inday, ginguba ang amon balay, 3 katawo nga mga panday. Kagabok, ginaistaran kasapat, nagakamang sa kawayan. Ginakungkong pa lang ang bugtong ko nga anak. Ang iya books, history, physics, algebra, ginaboy sa higad, sa ginahabuyan mga basura. Ulanan initan. Ang Bible na safety kaasawa ko. Nakita ko ang world history, hindi na mabasa. Sayang. Inday Regine, mga 2 years, kag mahuman, amat-amat. Ang balay. So, salamat gid. Again, si Lolo Abraham Sangleon. Well, Lolo Abraham, kung sa mga adventures lang, kag sa mga experiences, daw, hindi man maulihin, no, ang imo nga mga naagyan dito sa Manila. Tinabagansya ka pa yan. Supposedly, 1 night lang na ang sa Bagansya, pero ikaw yan, nag 7 days ka to. Pero sige lang, no, survive sa gihapon. Kag, mayo lang may abilidad ikaw sa chess. Kung magdaog ka, at least may kwarta ikaw. Tapos, damo man nga mga tao ang imo nga na-met dito, and at the same time, damo man ang imo nga na obrahan before ikaw nga nagbalik, no? Diri sa inyo nga lugar. Kag nagpangabuhi ikaw upod sa imo nga asawa. Then nakapatindog ka mo sa inyo balay, and you said nga tingin guba ito ana ang balay, no? Kag mga 2 years man. Kag naamat-amat. Kag nakatindog ang inyo nga balay. To your satisfaction siguro, no? Kag, well, as of this time, grabe, ha? So, pila ng imo nga edad? 76? Saling mo, sa gamay ka pa, no? Kadto ka mo sa school, TS, mapa-enroll ka mo siguro, no? Or ipalista ka mo. Wow, Kalesa pa, ang ginasakyan. So, from Kalesa, Isubong, wala mo naman na siguro lo, no? Traditional jeep ko, no? Phase out na. Subong, may ara na nga mga modernized jeep. Kung taga Leon ikaw, may ara man nga mga modernized jeep, no? Nga ang biyahe dira sa Leon. So, from Kalesa, jeep, taxi, tricycle, single, sa modernized na experience mo. Sige, enjoy lang, no? Ang life, Lolo Abraham, kag sa imong mga free time, sulat-sulat lang da. Ang iban pa nga mga experiences mo, ang iban pa nga mga naagyan mo sa imong kabuhi. Why don't you share with us ang inyo nga pagpangabuhi,
kung paano ninyo nga napaeskwela ang inyong mga kabataan, ano ang nadangtan sa inyong mga kabataan. Doon ka namin man sina, no? Sige, Lolo Abraham, ari lang di ang KLP, susulat lang liwat. Madamang inyo salamat. Ato nga oras, it's a minute before 3 o'clock. Magapanabalik ang kahapon lamang program. Kaupad si Tita Regine pagkatapos ng GIDS ang pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka? Ang ating nga winner last week for this Saturday, so may interview kita sa iya. Yan ka mo man din mga kabombo, if you like, na maging winner man din sa kahapon lamang program, send us your beautiful story, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can email that. Yes, sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede na nga mampadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We are going to continue ang paglingaw-lingaw sa mga istorya diri nga aton nga nabaton. Salamat gid sa ating mga letter senders sa kay Ezekiel nga may gina-forward na diri nga story pang Holy Week na ato kuno. Sige sir, bantayan mo ang imong istorya. Kag sa iban pa dira, ha? Padala na ang inyong makasaysayan. So, we have no more time left. Balik kay kita buwas. Same time, same station. Dili gyapon sa kahapon lamang program. Maraming salamat sa inyo sa always nga pagtutok sa sining nga programa. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.